Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:41. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon gikan sa Provincial Disaster Management Program Division, pero do alang-alang sila no sa sining nga mga tiniyon. Sige lang. Pero tinakabatsyag kita halos tanan no diri sa Bacolod, nag-ulan-ulan kaina. Pero daw pila malanto ka minutos, no? Nga nagtulo-tulo ang ulan diri sa syudad sa Bacolod, but hindi magani bugos nga Bacolod, pulo portion gid lamang. Sa inyo da, kumusta? Kamo daga ulan ba da sa inyo, no? Sa sinimat tiniyon. May man gani nagbulubugnaw, no? Ang huyop sang hangin, na pero pagkadula sang ulan, bumalik si Haring Adlaw at balik naman sa kapaang. Sige lang sa mga utod na ton nga nagapuyo dira sa idalom sang konhigad sang baybay, sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang kamo 24/7 subong man sa mga sa puloy-an dira maghalong sa kalayo. Ari patagi hapon sa mainit nga panahon, delikado sa sunog mga ka-action. Gaaway patadaan sa COVID-19, magsunog pagid magdululobli, kasubo na sina. Las 6:42 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad again, gina-invite ta kamo sa pagduko kag magpangamuyo hapon pagpangayo sang tabang sa aton sinimahal nga makaako agod nga maaway naton kag madula ining si COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus
that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Kumusta mga ka-aksyon? Okay lang kamo dira? Nang ibang dira nagapulo pang hagpat sang ila pang utanon, no? Ano nang ginahagpat mo, Naiman? Dahon sang alugbati ina? Danlog ino? Ba alugbati o laktan mo na action hands, no? Ba may ano si nanay, may talong pa kag munggo. Ba grabe ka namit sang panihapon ni nanay. Sa punta to ginalingling ko sa piyak lamisa to. Kinihad-kihad nga baboy action hands. Grabe ano. Salamat ginay no. Kabay pa nga madulungan mo kuna sa balay karon. Talong, monggo kag alugbati plus daw tintudlo kad lagko nga kihad-kihad sang baboy ga sagutsot ang agi sang panihapon ni nanay subong. Ang kamatis na iplastar, ang ahos kag bombay. Amo na nga paning hamot mo. Pag indakal na karon na isang imo sining utan, tupad balay mo dra masinggita, may ara pa da. Sige, panihapon lang nay, pag kitatay da. Mayo na nga pagulo hagpat kag hinaya pag hagpat ay kay base madanlog bla kag dumiretso ang kutsilyo dira sa imo sining kamalagko. Aksyon Firing Line. Naga-monitor na kabodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Da pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Sa aton sining mga viewers dira, kanto lang kamo sa comment section, kag ibilin, kag i-chat or i-type lang dirang inyo sining opinion, reactions, ang inyo sining mga suggestions and greetings. Ayo lang ko 2 to 3 lines lang para mabasahan ko gid. Advance na ko nga nagapangayo sa apology dira sa inyo kung hindi ko mabasahan ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining Gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga Gabi. Apisar sining aton pagpaninguha sining pag-away sang COVID-19 nga halos kita tanan subong hoy-hoy na ang abaga. Bangod wala katapusan ining padayon nga enhanced community quarantine. Although nga diri sa aton duway paginman dinahom-dahom nga may extension kita sa Bacolod, pero sa probinsya may ara na sang nagapangilay nga isa ka semana dito sa Metro Manila until May 15 and other provinces. Pero diri sa aton nya bisan sining COVID nga ini nga ginatutukan pa may inkwentro pa nga nagluntad kay na ho. Dira sa may area sang Victoria City sa Barangay Gawahon. Sa din duha ka mga miyembro sang Philippine Army ang nagkalipilasan diriyo
kag allegedly 4 ka miyembro sang New People's Army ang nagkalapilasan man. Action firing line. Sa nagligad to nga adlaw sa Karabalan, Himamaylan, ti ato super subo to kay nga 3 to ya ka miyembro sang Philippine Army ang nagkalamatay. Subong may nagkalapilasa naman, no? Ay, nano nga duway kamoy batsyag sa sitwasyon taman. Action firing line. Ayo lang ta sa inyo, no? Untaton tari anay, do may ceasefire man ayhan sa tunga sa tropa sang gobyerno kag subong man rebuilding hubon. Oo, do may ara man basi mapaiway tari anay. Temo nang balnato ng Philippine Army according iya kay police o kon kay Colonel Inocencio Pasaporte, ang pinuno sang 303rd Infantry Brigade sa probinsya, ang yang mga tao nagpatigayon sang information drive sa mga barangay. Kag ibandra tinaga-monitor sa area kay may mga distribution ta subong sang SAP ining social amelioration program o kon cash card sa gobyerno. Tiyan mo rin na kuha naman na sugata naman nilang NPA mga kaksyon. Action firing line. May mga IED actually kadamo sa mga na-confiscate sa nga otoridad gikan sa area pangbasahon kunig karon na ang na-confiscate nila tili may nagkalapilasan di ba si maayo tamalan ni silang stop tanay nga aton nga pag kuha na ginamo. Action firing line. Buliligan ta ni Anay Abi si COVID-19 nga madula ti ni Anay Abi, and after that basi pwede na kamuliwat mag hinunanon pagin for the peaceful sang aton sini nga pungsod Pilipinas. Pwede. Ayo lang si Action Brian Morden Masip pa man lang. Action firing line. Pariyo taman isla mga Pinoy mo, Army Pinoy. Mga NPA Pinoy man. Duway tabladang pan gid ay tayo pinan sila bla. Kay mga utod tanis la tanan-tanan tingaton dire. Ayo na lang ta. Stop ta ni aton nga kuha na lupok-lupok anay. Action firing line. Kasi madala pa man lang ni sa ayo-ayo tadi maluoy man ta. Na sige, lasay 50. Ang iban nga balita mga aksyon ba susko kahapon ang report ni Action John Diaz sa patrol may nadakpan no diri sa Bacolod nga mga miyembro sang 4Ps kag SAP beneficiaries man nagkaladakpan. Sa Victorias may nagkaladakpan dugang. Diri sa Bacolod naman additional nga 8 nagkaladakpan sini nga hapon. Ay nano nga sitwasyon ini mga nakabaton mangyapon 6,000 kag iban 4Ps man. When islap ay nano ni sila yaman. Action firing line. Ti sinimat tiniyon sa kutigid sila sa kapulisan ni ara subong ara subong iya mga aksyon ini sila nagkaladakpan gid nga nagahampang naman sang Panahor Action Hands. Suliton ko ini I don't know kung paano nyo trataron ning hambal ko panumboy na ni Action Hands na. Action firing line. Anaga monitor subong sakon, anagalantaw sa akon de. Nagabayad ni sila tax. Suliton ko ni gambal ko na ni kabi mo. Nagabayad ni sila tax. Bisan ga bakal ka dul sa Action Hands may tax. Bisan bakal ka sang gamay halin sa mga grocery stores kung din man may tax. Din makadtong tax nga ini sa gobyerno. Nga nagapanukot ang gobyerno tax para ipatindog sa mga proyekto sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Isubong ka may krisis kita ining COVID-19, ang iban nga pundo sang gobyerno nga tax sang tawo gingamit sang COVID-19 kag ang iban diri amo ning ginpanagtag Action Hands sa sining SAP nga ini kag sa 4Ps nga ini. Tindi ka mo mahuya da nga ang sagi nyo kasugal da nga gin-provide sa gobyerno halin sa mga tawo nga nagabayad ka tax. Action firing line. May nagareklamo pa nga Action Hands nga grabe no. Ina sila nga ginhatagan sang gobyerno, wala gina sila tax nga ginhatag man kung kaisa, like me. Nagatrabaho ko ya diri sa Action Radio, gahibi na iya, kada bulan Action Henry, Action JM, hindi niya kaluwas iya sa tax iya. Pagkwata sang sweldo, tiya nakaltasan na ni sang tax para sa gobyerno iya. Action firing line. Timpamangkot ko kay ginkaltasan ko sang tax Action Hands, ikaw. Kung sino pa nagpamati, subong katilaw ka mo sa ismilda, kaya nagbayad ka mo tax. Ikaw, Action Hands, may size mail ka? Wala. Kaya nga, dito tana ginhabunar anay sa mga utod ta nga mga pigado. Action firing line. Ti mostly, ini mga pigado, wala trabaho. Wala sila ginaobligar Action Hands nga magbayad sang tax sa gobyerno. Ti karon, ginprovide na kamo sang gobyerno, gani isugal nyo lang. Action firing line.
Ay karon pa numbo yun. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Nan. Pero hindi man tanan ah. Galing ka ulugot lang may mitig pipila gidya mo. No? May ara gidya mo. May ara gidya gapon. Hambal sa iban. Hambal may gampang gidaw. Tiyara nakaladak pa no? Ara mo na karon ano kay may mga ngalan sa barangay na nakabaton sa ismil. Aksyon Firing Line. Hambal ni Manang Pasitatero, please lang. Ang nakabaton sa Ismilda, ibakal isa kasako bugas. Oh, krami mati ano? Ang remaining dira nga kwarta ninyo, kimi-kimian nyo na, kagkuot-kuuta. Ibakal sang utan, bakal nyo bulad, o kun uga, ginamos. Na inang ginagmay lang Black Hensaw. Kaya nga, wala kita nakahibalo kon until when ang aton sining nga pag-anto sining si COVID-19 nga ini. Oh, abi nyo sigurado na nga pagka-Abril 30, idula o na ng ECQ Action Hands. Kamo ga 100% gapati kamo na. Ako wala. Because nga may makitaan pa kita nga mga TB karon nga ganda lagaw yas dalanon. Anong TB? Tig-a bagol. Action Firing Line. Kag nagasige man gihapon ang pagsaka sang numero sining mga nagpositibo sang COVID-19. Action Firing Line. Ti dire sa Bacolod subong ho. You know what anong problema de? Doon naman nyo to ang patient number 2 nga tagala Castiliana. Ginapang trace pa subong ho ang lugar to nga mandalagan sa Bulak to. Kay ti may mga allegation batok siya nga nagbasket pa to siya, naglagaw pa to siya. Oh, may nagpadulong pa sa dito sa may barangay Estefania. Nagmadjong kung ano na lang nga datos, bla tinaluoy man taning na isa pasyente nga ini kay gaantos siya subong sa COVID-19, may virus with his family, karon may mga pang-bash pa sa iya sa social media nga hindi manami aksyones. Action Firing Line. So ti ina nga mga gakatabo subong diri sa Bacolod, indikasyon ina nga mabudlay kakason si ECQ. Action Firing Line. Ti karon kabaton kamo sa Ismilda, imbes nga bakal nyo na da sang bugas, kaya bakal pagkaon, kaya takbalo hasta san o kita mag-ECQ diri, bisan i-modify pa ni, downgrade pa ini, pero not totally 100% nga makapalak na tadis Bacolod, huwag ka mo huna-huna abi para sa buwas. Ay karon pinangkigan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Balikan ko lang na karon mga kaaksyon na ari paging masadyang istorya. May sumaka diri sa Action Radio Bacolod. Atensyon, barangay kapitan and kagawad sang barangay Filisa. Action Firing Line. Balikon tani Action Hands Puerte maniyo. Imagine mo na ngang size meal as alleged siya. Ginbuhinan tag 1,000 ang size meal. Kay para ihatag didto sa wala madala nga maka-avail man sang size meal. Action Firing Line. Di hindi sa pwede. Na-interview ko si Madam Pasitatero nagligad nga gabi ito. Ang protocol kag proseso sining size meal bisan 5 nga libat da hindi mo na mabuhin da Action Hands. Action Firing Line. Di sa Felisa yagin buhinan 1,000 ho. Oh, may mga pamatuod. May mga pamatuod pero kita naga-base gyapon kita Action Hands sa aligasyon, no? Aligasyon. Ang lain pa de kay may video ko di Action Hands siya nga ginauyatan nga si barangay kagawad babaye amo iya ang nagakonbinsi iya sa siningsap beneficiary nga ini nga buhinan 1,000 kay ihatag sa iban to nga wala madala. Mapirma kamo sa barangay kay base ipaladangat kami sa DILG, hindi kami maduktan nga mga barangay kagawad kay nag-approve kamo nga mga beneficiaryo. Action Firing Line. Oh, din mo na nga matik-matik yung kuha ni barangay kagawad. Pabati ko blang gamay lang gid. Pero why ko ni naghatag conclusion siya. Kay gusto ko lang mapabati ini pagkatapos si barangay kagawad ti pasabton ta no? Tagaan tagi niya tsansa si barangay kagawad nga makasabat kay hindi man pwedeng ang side lang di sapyak ang aton sining ikwan ipalayag di subong. Bagluwas sining 1,000 dira sa Filisa mga kaksyon. Aryo, may papel ko ginauyata, no? Kung ipa-bind ko ni Action JM, do isa na ni kakwan mo, isa na ni ka folder bla, tulunan sa eskulahan bla. Pirmado ni, may mga pirma ni sa pamuluyo, nga ini sila, according to them,
kwalipikado gid sila ya, sining SAP ini nga size mill. Ti wala gid sila kabaton, may isa dire or duha ka balay action hands, nga ang balay magsulod ka, kitaon ang piyak comment ka sa radyo, taktakon ka sa size mill. Action firing line. Di in klase mga sitwasyon iniman, baong Barangay Felisa, subong na punan gidya sang kontrobersiya. Action firing line. Imbis naglinong ang barangay Tangob, nagbulos yung Barangay Felisa ho. Mas bulubugat din sa Barangay Felisa ya. Lasay 59. Action firing line. Balikan ko ni Karona, mga kaaksyon kay maiban pa kita nga balita sa lokal man ni presenter. Ina mga patikim pa lang na ha. Action firing line. Mga patikim pala na kayong bulyada na karon kag presentation sa na isa-isahon ta ina mga kaaksyon para ti matalupangdan man sa mga opisyalis naton sa gobyerno ang pigado sang sa pigado. Action firing line. Pero diri sa Negros Occidental, teleconference sa mga alkalde pati gayunon ni Governor Lacson sa plano nga ECQ naman yung extension. Hambal ko gid mo. Kag 1,000 ka COVID-19 rapid test mga kaaksyon gindonar ni Senador Subire diri sa Negros Occidental. Ti daw mayo gid ni dako nga bulig. Kag i-update naman to karon kumusta na tong duha ka mga OFWs nga taga Candoni and Silay nga iara karon sa healing center sa Ibi Magalona nga nagpositibo man sining COVID-19. Action firing line. So ini sila action and swipe pa nakapauli sa ila sinitag sa tagsa ka mga puloyan. Di mayo ni kay ini sila safety ang ila sila puloyan na puslan gid ang ginatawag naton nga quarantine. Action firing line. La 7, diri sa Bacolod, karon check taban ang balita. Gikan kay Action Artay Hupon, Bacolod City Government Center mga kaaksyon. Action firing line. Pamulya lang ko gamay tos nasyonal May mga ulo updates makita sa nasyonal. Kundi maengkwentro kay na diri sa aton sa Kwan, diri sa aton niya sa Victorias. May nagkalapilasan dito sa Patikol, Sulo may enkwentro man to, Abu Sayyaf man to ya, kag Philippine Army. Siyam ginto yung pilason. Action firing line. Sa katapo sang Philippine Army mga kaaksyon, way gisla untat no? Way ginisla yan hadlok sa sitwasyon ta. Samtang ang klase mga kaaksyon palayag to kaina sang PCOO, may mga recommendations nga Setyembre buksan ang klase, no? But according iya ni Madam Leonor Briones, ang DepEd Secretary naton, nga hindi pasigurado nga mabuksan gid ang klase sa Setyembre bangod nga ginatun-an pagid nila. Recommendation inasang Interagency Task Force mo kay Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon, no? So hambal naman niya sang DepEd Secretary sa dali lang. I-check anay naton kay mabase man ta kung anong lakat ni COVID-19. Action firing line. Tikon basihan ta Republic Act 7977, dapat ang pagbukas ng klase hindi maglapaw sa bulan sang Agosto. Tenon tanay karon kay may COVID-19 piliton tagid. Action firing line. Matamaton ta lang niya. Plastar tanay tanan kay way manggitiya gadali nga mag-eskwela. Ano muna karon kay amos ni? Sino mabing hindi gusto mag-eskwela abi? Action firing line. Samtang ang ECQ mga kaaksyon dito ya sa Luzon area and other provinces, ginpalawig naman sang 15 dias. As in enhanced community quarantine gihapon ang tawag na until May 15 sa Metro Manila, Calabarzon kag iban pa. Ang general community quarantine naman niya sa iban nga mga lugar nga medyo nagnubo-nubo bala ang ilas ning kaaksyon nga ginatawag naton positive sang COVID-19. Action firing line. Teka gina, wala gid na mention. Actually, ang ginpabati to kay na nga tingog ni Presidente Rodrigo Duterte. Kagabi pa to nga priskon, no? Pero kagina nila gin reflection no sang aga. Damo nalipay sa yes. Grabe kalipay sa wala madala ang Bacolod kag Negros sa 15 dias nga extension sang ECQ. Wala gin palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ten namang lipayon mo sina Abe kay nga kada LGU, kada probinsya, kada gobernador or kada lugar, may kaugalingon man yang power iya. Depende sa ila sining alkalde dira ka gobernador
kung padayono nila o kung hindi, based in a situation sang COVID-19. And that, the President, may ara niya sang hambal nga depende na sa inyo para i-check nyo ganang sitwasyon nyo. Tinamo, to nalipay siya kay, salamat. Huwag madala sa until May 15 ang ECQ, ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Si Presidente lang to naghambal. Although nga, he is the President, pero may poder gyapon diri ang lokalidad para maintindihan nyo gid. No? Kay base interpretation nyo blalain naman kag ang mga alkalde ta, kag gobernador ta, basulon ta naman. Action firing line. Amo na ang sitwasyon. Anyway, sa ibang nga balita mag-aksyon sa nasyonal, ang DTI nagpasalig nga damo kuno pagkaon supply. Wala gutom. Bisan konpata mag-idog pagid ang ECQ ni sa masunod pagid nga bulan. Action firing line. Siya padayon ang food productions kaangay sang dilata. Aba sa iba naksyonan do manimaho na tan ni kwan mo 555. Action firing line. Siya ang mga noodles na kagatas padayon ng productions ni. Alcohol, shampoo, habon. Siya way dapat kabalakan according to DTI. Pero DTI check nyo man kay kamahal subong sang baligya bisan kamakal ka sang talong subong syunan. Duwak bilog 50 sa sinta. Action firing line. Nagpinagusto man sila kapapresyo, no? Ang rabanos, nga daw, dalo-dalag ko lang gamay sa kwanda. Sa pagkamahal mo, hindi nyo mapapatami, ay, guluginan siya lang muna 5 pesos. Di pagpatami, nga daw katunga, giginan siya. No? Action firing line. Anyways, mga Pinoy, mga kaksyon, karon nga positive sa COVID-19 sa ibang nga pungsod. Naglabot na sa 1,185, ano? And naka-recover de 319, kag ang patay, bari ba subo, no? 177. Ini sa sulod sang 43 ini kapungsod mga kaksyon around the globe nga didto ni ang mga Pinoy nga mga utod ta. Action firing line. Kung ginpatay ka to gani be sa bitay, makapuli ka pa di aksyon no? Sulod sa lungon, buhi imulawas makitaan pa sang pamilya mo. Kung ginbitay ka, naksidente ka, muni mo na. Sa COVID-19, pinangrikta to sa laya sunog. Action firing line. Kaluluoy sa mga pamilya nila diri sa pungsod Pilipinas. Ang sa Pilipinas karon nga update mga kaksyon sining COVID-19, nagdangat na ang positive sa 7,192. May nagdugang today nga 211. And ang naka-recover diri 762, nagdugang sang 40. Pero ang patay subong 477 naman, no? Action firing line. Nagdugang sang 15 ang patay sining COVID-19 mga kaksyon. Sa luwasang pungsod o kung sa bugos naman nga kalibutan, i-check ko lang ni karon dugay. Kaya ang patay sobra na lapit na 200,000 aksyonan, no? Grabe, no? Daway ko gana maglawag purtik damo na gida. Action firing line. Pakaronan ko na, timingan ko lang na karon. May nakitaan ko di galing gin-post na isa ka babae sa Facebook ko. Nagawangal siya parati sa SAP, taga Bacolod ni. Action firing line. Da may ideya sa pinagtaganay bala sa SAP bala mga kaksyon nga inangkwan. May anomalya gid yan. Action firing line. Sige lang kay kon makuha ko na yung numero niya, ayoon ko gani siyang interviewon. Siya ni action hands ang maudit mo. Oo, siya ni maudit mo. Ti pagbasa ko diho, do may ginatumod gid siya nga barangay iyang purti gid kagarapal ko niya ang paghinatagay sang sap-sap nga ini. Action firing line. Purti gid kuno kagarapal mo as in gravity ini abalyaw damo gali sa barangay nga hindi dapat maka-avail sang SAP. Kaya nakabaton payout kuno kahapon, kahuluya sa inyo. Do isulat ko di mga ngalan kag control number nyo. Hindi madula ang COVID kay kabanga butigon ang mga tao. Ti ini nga tao action hands nga nagbutang sa Facebook. May ranggo, may ngalan. Action firing line. Kag siya ni ang mausi sa isa-isa. Halan nyo, mga barangay kapitan da, sino na mga BHW da nga nagpanglista da. Pag-uli nyo na. Action firing line. Action Brian Borden. Action firing line. Hambal sa iban gani.
Iuli nyo na kayo, ang ginamuno ko, nagapang-udit ni siya. Kagkon matsyambahan ka mo da, susko, ambot anong matabo sa inyo. Action firing line. Kamatay ka mo sa drama sa action hands, hindi na pagpadayo na maluoy ka. Namla, ang tanan nga mga tinaga nga nagagawa sa imo bibig, nagapasakit sa amon balatsyangon. Action firing line. Hindi na pagpadayo na ang sapsap nga ina, kay wala ako sa lista. Action firing line. Hay, nako naman, mga disallowances ko no ho. Tapos may gatubong pa didak sa ako dan nga mga information, no? Sige lang, matsimpuhan tagid ni. Subong gani nadula ang kwan mo. Nadula subong ang COVID-19 nga pag-away ta mo. Ang nagakatabo subong niya, mas more on sap-sap pa kita. Action firing line. Hay, las 7, 9, mga ka-aksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Okay. Dali, gid lang kayo, pamangko ka presentar ni action dyan mo, sang sakwan. Ako ning Paula tala si Kap kadali kon kwan gid may kiti way pamangko kompisa ni presentar sa Felisan ni. Pero ari sige, pasudlan na lang sa action dyan. Pasudlan na lang kay base ayun ta si Kap, ikiduga dali si Kap ho. Oh, uya unahon ta si Kap, abi sige be. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, dire kita sa unahon ko lang ang interview ta karon partibla sa patient number 2. Dali lang gid sira I know nga naga-monitor kasi ni Martin. Unahon ko lang ning sapsap. Unahon ko nibla ang problema sa sap nibla kag kwan 4 piece ni andi ni 4 piece no. Lain pa gina no. Action Brian Morden. Action firing line. Sa aton nga linya action John Diaz ginpadulungan gilayon ang Felisa taga Barangay Felisa si Kapitan Harden Arinawa Ramonito Harden nga action John. Mayong gabi, kag sa tantanan nga matag palamati, ginengagaw ta drin sa area mismo sang Barangay Teresa, si Kapitan Ramonito Ardin Action Bray, kay sa imoto na batian maniya ang presentation kagina, ang introduction of may angot sa issue may angot diri sa ginatawag naton nga social amelioration program. Abot naton subong diri sa tupad naton si Kapitan, hindi na piraman di ka makapasyal sa Barangay Action Bray karon nga gabi. Kapang gabi punta si Action Bray Morden sa Action Radio Bacolod Kap. Action Bray. Mayong gabi Kap, kumusta? Alis Action Bray siya na lang gitinawag no. Kap, mayong gabi Kap. Ay, Action Bray, mayong gabi. Live ta karon sa Action Firing Lines Action Radio Bacolod. Talakay ko actually gin-intro ko pala ni Kayna pero tiara ka na ginmanda sige na lang no. Una diri nagsaka ining damo-damo ni sila nga mga ngalan diri yo. Sa nambal ko Kayna, way ko naghatag sa conclusion sini sang ila sini nga mga reklamo diri no. Kag ini may mga aligasyon nga ini sila ang wala makabat sang SAP size meal no. Kag natingala sila nga dapat ini sila ang kwalipikado pero nga wala pa sila madalakap. Amo ning unahon naton no. Actually ining reklamo nila hindi lang ni kagin padangat diri sa Action Radio Bacolod kundi may kopya na ini didto sa DSSD. Kap. Hello? Okay. Hello, Kap? Hello, Action Bray. Yes, batian mo tong na-mention ko, Kap. Nagreklamo sila nga sila kwalipikado pero wala sila nakabaton. Actually, damo ni siguro mga sobra 50, lapit isa kagatos ini sila. Ate, okay Tatlo ko na, Action Bray. Yes, go ahead, Kap. Sige may na ma-clear tao sa tagpalamati sa Action Radio, no. Una sa tanan ang grupo no palangga tamatan pumuluyo na sang Barangay Teresa ang katuyuan sa disubong para serbisyoan ang tanan. Ug galing hindi man kuya DSSD magadesisyon na sundray sang pilion no kay tinaghulog ani siya sang 217 diri sa Barangay Teresa but ang balon out of 1779 nga ginhatag diri sa amon ginbuhinan pa kami 217 mo. Diri so, kabalok man ang Barangay Felisa, isa ka barangay nga mas sila yung kabrapigado, ginadi nga barangay, hindi magway mo subdivision mo. Ito nga buyasan tao di, dam site, no? Construction, of course, mga tiban, pululubra lang gila sa, sa kampo. Gyutay lang dito makasarang-sarang. So, siyempre taling barangay, ligan, tagid ni kay tigado niya nga barangay mo.
bilang amay sang barangay Felisa, ang punto kag katuyuan ko di nga ang tanan malabot kag maserbisyuan. Ang natag sa aton kulang 1,779 ginwinan pa ko di 217. Ina sila nagkalakakas ina kag hindi man ako nagkakas ina kay kabalo man tag Robson Bray nga tanang barangay gid pangbuhinan man di man ang barangay Felisa. Yes. So, mga 5,000 amo diri. na siling ko kay Ma'am Pasit nga ang Felisa ilainon mo sa iban nga barangay. Kay kung pigado lang gid pangita kada mo gid sa Felisa. So tani nagayo gid ko to tani nga dugang-dugangan kay siling ko gapila gid ko sila nga dugangan kay ang Felisa hindi ni siya ordinaryo nga posiban nga daw okay lang Felisa pigado na di Action Bray mo. So Yes. hindi ko man na mabaso lang mga kotoran kada nga magreklamo. Pumuluyo ko na di kag sa kapigaduhon subong diretso na nila mo nga magreklamo da magapila dira kay nalipay magani ko nga magreklamo sila da para matulupangdan sa gobyerno sang ilang nga ginapangayo kay may na kay timbang ako nga magapila sa ibabaw nga matagaan atensyon ng barangay Felisa kay kung programa sa gobyerno sa Forest of the Poor nga sila naton Felisa ina. So manlipay magani ko gibuligan ko lang sang kausa namon dira sa Felisa kay padangat sila dira mag-ansa kung kag makalabot naton si babaw. Ang katuyuan namon Action Bray isama lang mo. Natani bay sa may nahulog. Kinadala na gid man na sila mo. Okay, kapsulito na ton tonight kaya nga pamati sila. Maybe siguro may ara sang wala nila masyado na hangpan kung ngun nga ang wigit ini sila. Ano gid bang pinaka-proseso sini again? No? Naga-monitor sila eh. Anong proseso sini kag nga ang naglabot sa puntong ini sila subong wala gid ni kamaton sining size mill nga ini. Although nga how many times na ni naton gina-explicar diri on air tanan-tanan na lang ang mga ideya para makabalong publiko pero ti basi may ara pagid bala nga wala nakahangop abikap anong sitwasyon, anong participation sa barangay. Sino gid dapat ang may poder nga ang magtudlo sini nga amo ni siya dapat dalon tagini kay wala na ginikap. Action Bray tanan pumuluyo na nga sabi man sila naton kinanglan. Sa subong halos tanan ka kinanglan diri magluwas sa mayo-ayo na gidman. Sila 100% ka kinanglan man na. Ag dito man sila nga pili ta lang ang gusto ta pilion kay kadamo sang wala man nagkadala. Damo nga mga malapit sa aton kung pinili ta lang. Damo-damo ang malapit sa aton nga wala man nagkadala. Di ba nga sa kadamo sang mahulog 217 isara bala. So sila amo ganis ko sila ka kinanglan man na kag masakit na bisan ako sa side nila. Kakinanglan man ko mo, batambalon ko na ako sa side nila. Kakinanglan ko. Tapos nakapirma ka na nga sa sila nga didi, madala ka tapos ikaw mahulog kagali kag wala ka man madala. Sakit na. Naangpan ko gid sila. Amon sa siling ko sa liwat, no? Hindi taman hawak ang bula nga siling amon ang gusto tatanan makuha mo. Hindi taman no siling nga amon ni amon na. Kasi siyempre kadamo sang tao nga sa siling ko bala ko mapilihan gani gayo gani ko gapila gani ko mabuligan ko sa Action Radio apalabot si babaw tagaan ni ginapangayo namon sa Felisa. So i-release na lang ang ginapangayo namon nga subagay ina nakapirma na ila sila mo releasean na sila wala na sang kinalain sila sa na-releasean butambalon sila inug-releasean man na sila galing nadala pa sila sa buhin sakit na nang pangugid na sila kaya punto na nila nga na pirma na sila tapos makakasta amo man ang kausa ko nalipay ko nga ra sila kaya punto sinada nga sakit na bisan sino man nakapirma ka na expect ka pag-aga releasean ka tapos way mo makuha ang handom sakit na sa tiyon pa subong sang kapigadon tanang ka kinanglan nga may gamiton man para pagkaga may bakal man sa kinanglanon sila panimalay. Okay, sige. Ari may pabati lang ko. Meaning Kap, anong sitwasyon sina diri? Ikaw? Actually, Action Bray, no? Sa ibalo sa tanan nga ara dira subong no mga abyan naton, pagkuturan nga ara dira. Palabot ko lang sa ilang nagapila na kami sila sa SSD. Basubay sila kabalo? Actually, inang may mga ayo na ko to sa ibabaw kag sa DNT nali matagaan matumaran action ina kag hindi lang sila madulaan pagsalig kay ang kapitan wala ako gadula sa paglaom kag no salig lang kay ako ang handom ko tanan maserbisyuan salig lang sila kung may sila kasalig sa ako nila na pero saligan ko nila tagaan ako latsan sa stand expect no as stand expect kag pila ako dito ko nagayo kami to kay na hopefully, no? Papamatian man sang ibabaw, no? Kung maaluoy man sa sakon, sa aton pamuluyo, iti dapat makuha na nila para sila. Amo na ginapila ko Action Bray, wala na kabalong akon mga
pumuluyo. No? Di dapat yun pabalot naman sila kap nga gaapilar kagali. Kaya mo, kita tikang, wala man ko kabalo ka tikang sa ila tikang, pero ako ka tikang ako para sa ila. Ang tagaan ko lang tansa next week, dali makibot sila. Ang ila 6,000 mabaton Manila. Oy, okay, Amo na good. gani nga bago bala ang maglupok ang istorya tunan tanay kay bulo kati manilag-nilag tanay kay karon sa GB kung sa may haboy tong hindi na namin sa kapitan, si kapitan ka personal amo na. Tag palata ko next week dali black ibota nagabaton ka 6,000. Bote palakpakan ta gina. Kung may ara. Agi tulog kani kapitan ako di nuya kamang karon Oo. una kana to karon Gali kat- buta sa istorya sa kanginan tapos gali gina-idea ni kap nga makangkon kamo tanan. Wala ko kapabaya kag ang ginahimo ko subong para sa pagplangga ko pumuloy sa barangay Tinos. Pero namunong man ni sila kap nga ti ginaidiyahan mo gali. Wakila sa nga nag-meeting ko na mo damo tao sa gym to ha. Kaya nangatag ko gina to sa mga tao nga wala na baton. Pag siling ko hindi lang mag-worry. Hindi lang magano pagdulaang pagsalig nyo no kay wala kami gapahimunong disang council sa barangay Tilisa. Ginahimo namon para sa ila. Gapila kami nga ini mga tao nga nag-expectar nga makuha nilang ila nga sa nahulog pa sila. So no kasakit no so naintindihan mo nang akong punto subong nga nagapila kami nga by next week matagaan ni solusyon pag di na sige lang by next week kabalo na sa kay di ko maghambal sa isa ka bagay Duay na wala ko paginuyatan o tagay nyo lang ko next week kung hindi mo to pa next week tawag ko liwat action Ryan. Okay, so ining next week nga ini hindi ni siyang second batch nga ginamuno sang DSWD. Hindi ina siya para sa tao nga nagkalahulog nga 217. Okay. Amo nagklarohon naton. Ina pala guro mga tao nga nagkaladto sa imo na amo na sila. Kung sila nahulog sa 217, amo na sila makabil sila. Kay take so, panangga ko man sila kaya nila nga benepisyo yata gina sila ginapila ko na agbabalaan na siya by next week patawag ko na sila kung makuha ko ng final nga no kaya daw ara na so next week kung sa nung schedule nila mabalaan na nila kag makuha gina lang tag 6,000 kada sa sila. I see. Okay, mayo gid ano. Kay kon hambalo naton nga second batch may why ni sila chance sa second batch kay second batch ang ano subong ang beneficiaryo sila manigyapon mo. So karon malimbungan tani sila nga mambal second batch hulat-hulat kamo. Kay wala sa second batch. First batch gina sila right. Sila nang nahulog sa first batch ang 17. Sila ginang makabilang nagkalulog nila. Ay, bote salamat gid ka ano. Ginangalan. Thank you. Ang ilang ngalan aras gid forward ko na to. Sa ginayo ko ginapilang ina nga mangalan kwalipikado gid. Sila ginang dapat makakuha. So ang ibanda yakap nga nakakuha na ti okay na no sulhay na. Anyways, ari kap ari na luoy lang ko ni sa iya sa ining babaye nga why siya nakabaton ang balay niya busluton tinawigit siya ganimo according to yo nawigit siya kay tin DSSD amo nagapili amo nagkwan sila or whatsoever. Wala sa siya nadala sa 17 sa kanahulog or why gid siya nadala. Why man siya na mention dire kung ano nga sitwasyon pero may pabati ko di sa imo kap I don't know kung paano mo itratar ang iya sininga statement ano. Ikaw na lang bahala actually me myself wala ko nagahatag sa conclusion whatever made nila nga mga statement diri kay ila na ya allegation mo. So ginhandol tala ni nga issue so that nga makabati ka mo dra. Pabati ko lang ni gamay si mo ka pa. May mga allegation di sa are. May adlaw gali no ma'am sir. Ako gali si Aisan. Ada kay pakwan ko lang ha. Gusto lang tali na namon ipamangkot na nga wala kami nadala sa social amelioration program kay wala man nang nakita niya man ang among sitwasyon kung tigid ka budlay sa among sitwasyon. Nang ang food packs namon nagligad pa nga bulan ang first wave, ang second wave at sa subong ay pag ginalab na aboti. O kadamo sa nga mga kabataan nang wala na kami may makaon. Gusto lang namon tani ipamangkot kung sinugid na ang nag-evaluate di sa amon nga lugar kay nang halin sa una wa gid kami din nga nakita nga DSSD o kung DSWD nga unang to this amon balay para makita man ang amon sitwasyon. Tag isa pa nang nagligad nga adlaw nang Domingo to sa nga adlaw nang totally lockdown gid sa ti. Nagkibot na kami nga kanina na gadto bataan. Okay, nagamonitor na sa buong estudyant. Natakson tayo no kay nautod ano niya. Okay, sige. Ayo si Kapuliwat to. Okay lang, may problema. Action Bray.
okay na lang na action Brian, no? Inang babae pagkantuan lang sa akon sa Hindi, barangay. dali lang gid kap. Kay gusto taman ipabati sa publiko mo kung anong reklamo ya bala. Pabati taman Hindi gamay. klaro din, di bation Ay pa itingwaan ta nga magklaro. Dari ka po, dari sabi sige. Sige. Ari ah. Dali kita. Thank you gid ah. Dali lang gid ari na. Gusto lang naman ipamangkot kung sinugid na ang nag-evaluate di sa amon nga lugar kay nang halin sa una, waay gid kami din nga nakita nga DSSD o kung DSWD nga unang kanto dis amon balay para makita man ang amon nga sitwasyon. Tag-isa pa nang nagligad nga adlaw nang Domingo to sa nga adlaw nang totally lockdown gid sa ti. Nagibot lang kami nga may nagkanto di nga mga tanon kag layason nga ginpatawag ko kuno ni Kap sa sa ilabalay ni Kapitan Mon Martin. Nang pag-abot dito nang to gali sa isa bala ka nag-comment ko sa isa bala ka programa sa radyo, nag-comment ko naghambal sa nga sa ginhimo mo dai nang madagdag ka na okay lang sa inyo nga madagdag ka amo na iya pamangkot ang hambal to balang kay namon ibuhin na niya isa ka libo. Para kap batian mo kap ang aligasyon niya. Okay. Nakadto kag gimi ni siya kap or siya nagkadto sa imo? Sino na nga ba Sandray? Actually, hindi ko na yung nakilala kung sino nga bayi ni. Oo. Pero kilalahon ko ni siya kung sino ngalan niya sini. May aligasyon di siya. Suliton ko lang gamay nga ginambalan mo ko no nga nag-comment ka sa programa sa radyo. Ti okay lang sa imo nga taktakon ikaw. Namo sinab. Aligasyon niya ina yakap ano? Aligasyon niya ina. Sige lang. So ano sige, action president ko. Yes. Go ahead, Kap. Actually, ang katuyuan namon sa Barangay Tulisa, upol sa council, nag-meeting kami, decision meeting lang. Kaya naluoy wala kami, kaya out of 1779, mga 1.5 plus lang nahatag sa amon. Then pag ang kinanglan ko, di kadamo gid mo sa pigado, almost 1,000 patani, kung pwede lang, tira kulang gid. So kami nag-initiate ng balaan, nag-ideya kami nga, what if, amo na sa tuod lang istorya, nga, kung galing kit hindi pwede, tuway manamon to gindayon. Ang amon nga punto to bilang amay, kabla gusto mo bala tani nga, ang kabataan mo bala, inablang isa ka kaon sa namin, ikaw ya, wala do. Ang ideya naman bala tanan makatilaw kung pwede lang. So doon nag-up sa amon nga ginistoryan, hello, Action Ray? Yes, go ahead, Kap. Pamati kami ka pa. Ang amon punto sa to, nga, kanami sa amon plano sa barangay mo, ang amon punto lang, simple man lang mo nga, ini nga plano, ang tanan nga, nakakuha abi, daw matag sa mapirma sa waiver bala nga ma-donate yang 1,000 ini makadto sa mga tao nga wala mag-avail bala nga wala ang sa mga tao nga wala ka-avail makatilaw bala daw mo na so ang sampol ang tao naman nga makabaton do payroll type bala nga naka-receive siya bisan 5,000 or 2,000 mapirma na siya kung total bi 400,000 i-total kung pila ka tao nakapirma mo ginang-laganan kasi naka-count na tanan mo ang punto lang to namon Action Bray nga siling namon nga maubra to waiver ang mga tao nga makakuha para masalalama bla kag ang tao nga nahulog nga tani nga makakuha nagidya sang 6,000 nahulog pa. So ang punto sa to nga ang tao nga 217 kabilog nga wala ka bill 5,000 gidyang iya batonon. 5,000 gidyang iya batonon nga amount sa sina bangod sang sharing sang tag 1,000 sa tanan. Botang balon ang 1,000 ang ginkuha sa kabilugan, ang nahulog sa 217, 5,000 ginang makuha sang kada isa sila. I see. Tapos, ang wala yung ngalan, Action Bray, 2,000 ang ihatag namon plus grocery. Hindi man sila mag-worry sa amon kay naka-account na tanan, tapos primado na sa nakakuha mo. Tapos, sa nag-share, mahatag mo na kung pilabi, total 400,000 na. Katag 1,000. Amon yung talaganan ng mga tao sa 217, tagang wala ngalan, 2,000 ang mabaton, kag may grocery amo na sang amon tani plano na plano kag andom sang pilisang ang namon sa council nga mga pumuluyo namon nga wala bala ka bill sin Action Bray pero kap na tigayon ini nga pagabuhin sa isa ka libo wala amo ni sa gani padayonon ko no ginkonsulta ko namon na tani mo ginkonsulta ko sa ako na abogado kag kapilipidi kay ma-ombudsman ka na, priso ka na. Technical. Nagsaka ko to kay Ma'am Pasit. Sila ni Ma'am Pasit niya kapitada nga duwa ka pirma, mapriso tada nga duwa ka, ma-ombudsman tada. Hindi na pwede. So, why na namon kidayon action breaking, amon tinutuyo mo lang ang pumuluyo namon tani. Maka-share ba lang at ibang
nakakuha sila wala. So at least tanan na lang happy bala. Mhm. Sunod gidiya kami sa council tani nga mo na amon propose nga himuon para tanan maka-sharing bala. Baka namin. Galing iti bangod sang project programa sang gobyerno nga kunin mo na mapriso malang ko. Tiyan mo nang nag-atras ko. Yes, dapat Action lang. Bray kasi ko hindi man malayo na amon katuyuan, mong Correct katuyuan ka. namon para sa nga iti public servant yung punto naman sa biswara pumuluyo namon. O galing sa isa ka punto nga ikapriso mo malang sa punto nga mabuli ka lang mapriso ka pa so Basta na- nag-atras lang ko kahit kaya naman pasit na namin kinang plano mo ka rin delikado ka kaya na mapriso tada kaya duwa tadi ka perma ka po. Nan. Igo ko na kumigo man ko di. Mayo Hindi na din. nakapagdayon na. So why na naman kindayon Action Bray? Anyways, Kap, una nag-congratulate ko sa imo because ang intention nyo bala sa barangay council dira nga mabuligan taran-taran galing iti may protocol Amo ina to. may amos na Amo na silang nagkadto nga nagreklamo sila tag 5,000 man kada isa. Parehas na sang may ngalan kag na sila nga nahulog 5,000 man ang abil nila. Aha. Ang wala ngalan 2,000 ginatanan. Mao kamayo Tap na sila. Matalala Galing pod kay- gid tani. Oo, gari kay amo to nga daw ginaplano, pala may nagreklamo, tis ko pamangkot to pag sa lawyer tin defeat. Hasta nga nadakop na lang issue plano pa lang. Kay ginambal nga ti daw mo ng plano, ti okay man halos 100% ang nagreklamo to percent man lang mo. Ang 90% lipay gid tanan nga mo na kay ti partner pati pa siya to ang isang mataktak sa 2015 at 2017. Hindi masugot na lang siya kaya nali siya patunulog. Makuha na sa sang 5,000 magyapon makuha yak di okay mo pud na sa daw mo na bla. Okay, sige. Ay pares mo lang makuha mo na Okay, sige. Okay na lang ka. At least, importante nga wala matigayon to kay siguradong Wala. iba nagapalinong ba lang basi nahadlok magreklamo or namian man sila tida ko ululubos bala maka-avail dang taga Amo na, Stefania. amo ginexperience I sa mean, tanan, oo. Felisa, ano. May nagapamangkot diriyo through text aton, through chat sa aton sininga line cap. Paano nagkalataktak ining mga kwan may ideya ka nga way nagkaladala ning iban labi na gitang gi-replay ko bagulang ang balay niya busluton, kabataan, may mga kabataan. Anong rason? Action ba hindi man taga pili sila mo si babaw man na iya. So why gid kamo Ay, nagali kung- poder yakap? Why kamo poder gid nga magtudlo nga mas importante ni sila. Kami actually tanan na sila gin tagaana namon sila sang pormas mo. Ang tanan nga mga ano garing kiti sa pagtaktak hindi taman na mamo sa di taman na mo yatan ang tanan. Ito selected lang mo. Na so pero Action Bray ka pangayo ko bi sang tao na blangan ng bayan nagareklamo kay luoy sila mo. Looy kay ari ka ko, may isa pagid sa kaligasyon diri nga nahambalan mo siya kuno nga nga nag-comment kada sa mo ni nga radyo taktakon sa 6,000 amo na blado to kasakit Ay, mo natin. Yan ang hambal. Ang punto ko Action Bray mo ni. Kana mi sa aton programa ma'am di ba niya oo sak namin nakap. Ang punto tati siling ko anyway kadi ko dihon ma'am kun pundo ko namin sa programa na namin man kapos lingkod tuwa sa kabalo isa kada matakta kung amo na bala po kung magano ta para riyos lang gyapon no baton ta kay 65,000 gyapon at least 1,000 is share to sa bilugan ina nga plano namon tani ma'am namin man kapto way mo sa lagda kay siling ko what if way taga balo kay random may taga balo ko sino mataktak dali isa sa inyo daw ri kanali ko mataktak ka mas mayon na lang nagupod tadi kay tanan nakatilaw garing kay siling ko tanaon tani kay konsulta tani kinali amo na balati way matagabalo nga ma-technical tapos way namon kidayo ka ma-technical kita mo. I see. Okay. So tada gali ni man video. At least nasanagana mga nagreklamo da sa Barangay Felisa subong kabati kamo kay kapitan ginaideyahan kamo da dason nga semana basi kibot kamo may 6,000 kamo da no. Hulat-hulatan nyo lang. Amo ng pangamuyo subong hulat-hulat lang kay basi maghamot ginman. So amo ni Kap ipabalaw ko ning babayi sa imo na basi makatag ka number kay Action John. I-text ko lang sa imong ang name niya kay para tingaton tinutuyo diri Kap isama lang mo mabigan tani sila. Buligan tagid na siya. I am sure no tingwaon ko gid no kay bulukat ti way taga balok isa may ara nga purpose mo. Yang purpose nga taktak kina. Isa na sang isalot ko si babaw ti 6,000 gid na. Waon niya sa akon 6,000. Total diri mga 4,500. Damo gali ni, damo sang first trans namon, sa first trans ang natabuhan ko tumalapit 1,000 packs man kahit may mga butante kami sa bago kag Murcia mo. Kasta dito panulong ko eh. Sininglalag natin si Kapas tapos bago ti ko kami butante kami diri kaluoy man. Pero ining aton nga this is day kay siyempre national funds niya. Dapat tulin ka lang bondere mo dala ka lang asta. Yes, of course pero kung dira gid na stock. Dira gid na stock ang tao rin ter abi dapat tatagan giman kunara sa barangay. Yes.
Biskan way sa gabuto si mo kundra sa gistar sa obligasyon ta kinatagaan. Sa ano yung kapya? Sa Purok Kabura, Sitio Kabura, nakalambot yung mo to, Kap? Kabura, ambot ano part sa Kabura, ang Kabura bago na. Oh. Bago na sa Action Bray. Bago na saya. Apakol? Oo. Ano? Oo, pero Bago. kung bugas lang, nalabot na ito. Kung wala, meto pa ko to Pagkantuwa lang kayo, meto pa to. Bugas, okay. Sige. By the way, grocery. nagka-chat mala ni sa aton, di. Kaya bigro ga monitor gi sa aton doon, taga Pilisa, subong Oo, na. Kap, sa mga Sige, time, sige. subong Oo. salamat, Gid. Basi may gusto ka pa ipabalo sa taga Barangay Pilisa, go ahead, Kap. You have your floor. Nautod si Kapitan. Balikan ta. Kay pa saysayon ta sa Kapitan sa pinakakatapusan subong gabi, ano? Action Firing Line. Alright, Barangay Felisa, na-address na naton sa inyo ang inyo sining hinanaing. Right. Ay, Kapo, basi mera kapag gusto ipalayag. Oo. Noted. May basi, Okay na? yes, Pwede na? basi may gusto kay palayag sa Felisa, go ahead, Kap. Sa mga pinalangga kung pumuluyo sa Barangay Felisa, no, naintindihan ko, Gid, no, ang binabatyag sa tagsa-tagsa sa inyo kasi sa sitwasyon subong sinulang bala ang kalipay, no? Tanan ka problema, Gid. Bilang punong barangay nyo, handong kakatiyuan ko tanan talap-tap nga maservisyoan kag makabenepisyo sining aton na ginahatag nga programa, no, o kung ginapanghatag sa aton gobyerno. Apang ginakasubo ko, hindi naton ma-talap-tap, pagod limited lang. Pero hindi ka mo magkabalaka, no, kay kami sa konseyo sa Barangay Pilisa, wala di kami kapabaya, katinguha di kami ginamon tanan nga tanan nga may mga lagko pagid nga mabulid dire, no, nga kompanya nga maka-avail gid ang tanan nga pumuluyo, especially ining aton subong nga programa sa DSSD. Don't worry, tingwaon gid namon expect, hopefully na may masurpresa kami sa inyo. No, wala kami gapabaya, no, kay amon obligasyon, amon initumanon, kay amon ang amon sinumpaan sa inyo. Pumuluyo namon sa Barangay Pilisa, hindi lang magsunggod, hindi lang magkataka. Langga namon kamo tanan. Imo namon ang amon masarangan, no, sa especially sa sining nga sitwasyon problema gid ni. Tag sana ko gaka-pressure ako subong ko nando pang mihimo ko para sa pumuluyo ko. So pasensya lang gid. Pero ang tanan nga apila dira nga naga problema kung pwede welcome kamo kadto sa akon sa Lunes. Istoryahan tang problema. Kaya ang problema may solusyon. Gapati ko nga ang problema sa subong problema tanan nga daan ang sitwasyon Yes. sa panahon subong. So ang problema di tali pagpadakon mapungkuan tala ni sa matawhay nga istorya. Yes. Welcome kamo sa Lunes ulaton ta kamo sang aga. Ay pungkuan tang problema sa akon opisina, kay nalidason nga mga adlaw next week, may surpresa man ko sa inyo. Yes. Mayong gabi, kag madamog na Kap, salamat. salamat kasi mga time may gabi. Mayong gabi. Action dyan. Action Brian, naman natin si Kapitan Hardin, sa Barangay Felisa, ang katuan natin karoon nga gabi, dire mismo, no, execution temporarily sa masako yung gabi, Action Brian. Aha. Anyway, tiyan mo itong mga taga-Barangay Felisa, pero mulat kami Action Brian sa Barangay Felisa, base may iyayo ka di sa mga katuan, any nga lugar, abi, kung gusto nila may harap pag sa dugang, makatuan naman karoon nga gabi, Action Brian, kaya kami sa lugar mismo, nagahulat, no. Sige, basi may magpabalo di sa aton action dyan. Yes, Action Brian, no. Aha. Aman ang pinakasitwasyon diri sa area karon nga gabi rekta sa patot Action Janti as una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Action dyan, Patrol with Barangay Kapitan sang Felisa Ramon Hardin. Now, at least nasa nagan sa mga gabi. So, aminado sa Kapitan nga sila pinangtaktak na sila mo. Because nga may ara sang kadamuon sang slots nga ginahatag nga aton sining DSWD, DSSD sa kada barangay kung pinalang ka slots abi. No? So tinagibwal ining mga tagreklamo nga ginauyatan kung man yung mga pangalan nila diri nga wala sila nakabaton kag nakita nila nga sila kwalipikado gid iya. Action Firing Line. Sino man to di magsunggod kag di maglain buot sinibi nga sila mismo nagakamang man sa kapigaduhon pagkatapos way gid sila abi pero may slots mo kung pila lang dapat. Action Firing Line. Pero si Kapitan Hardin ara nagpalayag dason simana basi pa lang may sorpresa sa kuno surprise. Action Firing Line. Nablang kwan sorpresa nga basi maka 6,000 man kamo. Hindi pa ta makasigurado ha kay ginapalakat pasubong ni Kapitan. Way pa kamo galian naka padihot sining formal yung complaint diri sa Action Radio and the DSSD. Si Kapitan Galaya kag ang konselya nagapadalom na aksyon henses ang paminsarya kung ano ang himuon nila nga maka-avail maning iban nga wala katilaw. Action Firing Line. Ginatun-an pa, no? Ginatun-an pa. Sige, kabay pa, no? Kung manawag din taga Barangay Felisa nga naga-monitor subong welcome gid kamo kay para mapamatian tama na inyong side
Kaya nasabat naman to ni Kapitan, kag ang 1,000 to nga buhin to tani sa 6,000 daw ay naman lang to kay way manatigayon, hindi ko nalang ni pagpabati ang tingog ni Kagawad Action Hands nga babaye. Action firing line. Nga nagaayo gid siya, ka nag-explica rin ni siya, hambal niya, ako na lang ni Mambala. Siya buhinan ta na 1,000 6,000 nyo. Siya kay kadamo, abis ang way ka avail sang 6,000. Siya, pero dapat pirma gid ka mo. Kay para konsukton ta sa DLG, hindi kami ma-disgrasya yung mga kagawad, di kay kamo nagpirma, kamo nagpahano, kung ba sugot kamo. Action firing line. Di maayo man kay nag-aayo man, no? Nag-ideya, actually, Action Hands, believe ko sa barangay Felisa mo, nag-ideya sila para tanan makatilaw. Galing kay wrong way lang. Medyo sala lang nga pag-diskarte. Action firing line. Pero naka-diskarte, sang sawaay nagid, no? Sang sawaay nagid. Galing kay ti daw, di pwede, ti wala lang natigayon. Pero palakpakan gyapon. Kay ti nagkuan mo nagngita sang inisyatibo bla. Tino kay di pwede. Bisan ako naman to, mapriso ko na padayunon ko pa. Action firing line. Last 7:40 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon, interviewon ko ang patient number 2 mga kaksyon nga taga La Castiliana. Kay do na pun-ani sa subong sang kontrobersiya ho. Kon ano gid lang natabo sa iya diri sa Bacolod. Diin gid siya nagkadto dis Bacolod. Nagbasketball pagid ayhan ini siya sa Purok Bulak, Mandalagan. Naghampang bala ini siya sang Madjong. Pila gid na kagabi di siya sa Bacolod. So na sino yang ginpadulungan niya di. Action firing line. Kiti pasyente na ni siya daan nga problema na sa sang virus nga ini. Ang iya sa ni pamilya karon ti naga problema man sa iya pagkatapos napunaan pa sa sang pagtamay sang iban naman na bla no. Pa-explain karon ta siya karon na. Pa-explikaron ta sa karon pasugiron ta siya kung ano giblang matuto na tabo and siya na nang bahala magplastar ka. Action firing line. Last 7:40. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isang Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 7:50 Action Radio Philippine Standard Time. Ginendorso to sa inyo ang DTX 500 kada ko ni bulig para sa kuano may ara sang dagataas balang kalamay mo dira. Pila kadlaw kausa ina sang diabetes ano. Kaya gini kompleto man management level detox ano ang DTX 500 panglimpyo sa dugo kag iban pa dira nga pwede niya i-supplement sa lawas ng tao. Food supplement ini actually. Labi na subong mayara sang coronavirus no. Pwede ni siya makabulig-bulig ini siya nga mapabakod ang imo immune system. Action firing line. Okay, manamyaw kita na may gabi lang kay Aldrin Diamante yo. Naga-monitor subong sa Minglanilia, Cebu City. Kagawad Ramon Diamante mano kag Hinas or Ginas Sabado Diamante. Salamat sa pag-monitor. Alright, hambal sang isa di ka texter naman niya. Siya daw mahibi ako sa mensahe ni Kap sang Barangay Felisa ba? May sugpon galing pero hindi ko na pagbasahon. Okay. Paki-greet lang ano sa mga sabigay ako nga si Jillian Caburog. Kag bilog nga pamilya Caburog diri sa Barangay 1 La Carlota City. Monitor siya live subong simo from Sunny Boy Magsipok, Barangay Balabag. Also First Valley Bank, Development Bank. Salamat gid La Carlota City. Salamat. And si Sir Migota from Valladolid, ano? PNP, salamat gid sa pag-monitor. And si Major Guile, naaraman nag-monitor man si Mateo, nag-yom-yohoma na sa aton sila nga pagpangalagad. Good evening, DJ. Mga DJ Bry man ng iya. Purti pag iniifo. Sana. Good evening, Action Bry. Purti ka mag-istorya sa nagakihad sang talong kag talong ba? Galuto, munggo. Hamot man kami mamati. Pating talong na po. Ay, sus ko. Amo nang diskartida. Okay, daligid lang si Delilah Ikaday, Hermelinda kadamo gid wala kabaton. Kaluoy man si ila, no? Si Giselle Mondihar, naga-monitor man si Matinian. Balikan kong iban karon na, la 7:53. Online sa firing line. Sa aton nga linya maka-aksyon, hindi ko pag-mention ang ngalan, patient number 2. No? Amo ni siyang positive sa COVID-19. May nagaandar nga telephone, nagasulod diri sa akon eh. Dira siya mismo. No? Amo ni siyang positive mga ka-aksyon nga halin sa Iloilo, nagpuli sa Bacolod, nagdiretso dito sa barangay na to, La Castillana. And ang result, paswabi ni siya, kay TPUM siya una-una, pero pasay sayon ta siya kag nag-positive ini sa COVID-19.
Sa aton nga linya, si patient number 2, sir, may gabi. May gabi, Action Brian. Yeah, si Action Brian, sir, sa Action Radio Bacolod. Salamat gid sa mga time, subong nga gabi. Unang-una, sir, gusto talang i-clear, kay nagligad to, mga information na gather namon from your family, nga nag-abot ka di mga pizza, may timeline actually gani ang Negros Occidental nga March 13 kagi nag-abot, pero may mga pag-twist dira, no? Saan o kagid bala, sir, nagbiyahe from Iloilo to Bacolod, sir? Bali, nang kuhan ko nagbiyahe din sa Iloilo, bali na 15 gid saya. 15 gid ko nagbiyahe, kali kay pa kuhan ko sa LGU, nang wala ako kabalo ang Sunday, ang na-mention sila, adin ako ng Sunday, pizza 13, gali pizza 15, amo to siyempre sa ako na lang kondolain ng ako nga, paano nga, may dala na guro ka kulba, amo na blang. Okay, so ano oras ka di, sir, nag-abot sang March 15? Bali, kuhan ko, alin ko sa Iloilo, alas 8, kami naglakad. Nagabot ko, nagda kami sa Banago Port, 10 o'clock sang gabi. Okay. Tapos, nagulat-ulat ako sa manghod ko, kay nang dito sa nagbantay sa, nagulat sa akon sa Bigco Port. Kaya mo to nagulat ako mga 1 hour guro, nga nag-abot sa Banago Port. Mo to yan, diretso kami sa Estepania, gid. Okay, dito ko mo sa East Homes gidman, dito yaking idulong. Dito yaking idulong. Tapos wala ko yung may ginapitan nga iban. Okay, so sandito ka na sang gabi na, isa ka lang kagabi ito, sir? Isa lang ko kagabi ito, sang gabi ito mga 11 din nagabot. O, butanta mga 11. Basta drang oras. Okay. So, dito ka natulog? Wala na ko yung nagwa to sa balay. Dito na ko yung nagtulog. Then ka nga parte sang puloy answer nagtulog sa sila nga balay, sir? Sa may sala, dito ko yung nagtulog. Kay si Papa sa kwarto yung nagtulog. Yan, no? Okay, so pagkaaga? Pagbugta ko, mga 6 to 7, guro, nagpaandar lang ko isang motor ko ang maglakad. Naglisensya lang ako sa amay ko. Mapalakas kulyanan ako. Okay, diretso ka gidya pa uli gid sina nga aga mismo. Oo, nagtugong lang ako kadali. Diretso na yun, wala na akong may ginapitan. Okay. May mga allegation nga nakapadulong ka sa Purok Bulak, Mandalagan. Paano mo ni Sir isabat, sir? Amo ginanga ako nga nga hindi ko na guilty sa mo ng allegation sa iba na. Kay gasugid ko sa matuod nga wala ko daya kaagi sa Purok Bulak. Kay amo na nga time niya, ang pamilya ko yung ginapaminsar ko yung hindi sila ang yaga-yaga. Kay amo na nga time kung di ba ang Bacolod ma-lockdown sa pizza amo na 16. So naging agaw ko yung agay ang makapuli di ko sa Castellana. Kaya makahapit pa ko sa Bulak kaya para magbasket kung hindi na ako kagwa sa Bacolod. Okay. So inang allegation wala gid sang kamaturan nagbasketball. Nagbasketball ko kuno pero sa matuod lang gid hindi gid ko halin sa una kabalo magbasket. Kabalo na yang taga Purok Bulak na Mandalagan nga tanan ta mga tao da kilala gid ko na nila kay tumandog ko da sa Purok Bulak. I see. Kaya kilala ko na sa mga tao. Sila kuha na yan, istorya na sa inyo kung mag-interview mo to. Nga ako hindi ko kabalo mag-basket. Alin sa una, panakingaan ng isa karasunda. Stainless ng ilong ko, kaya nadisgrasya ako sa una sa motor. Hindi ko pwede ka hampang basket, basi masikuhan ni karon makuan pa ng stainless sa ilong ko. Okay. So, ang imo nga utod sang gabi ito, sir, nagpauli to siya sa Bulak, rekta? Or gindulong lang kuya sa storm to, nagpuli man siya rekta sa Bulak. Siya na yung nagpuli sa nga muna nga time niya. Okay. Wala na ko nagupod sa iya, kaya dito na ko nagtulog. In short, sa pag-abot mo di sa Bacolod, wala ka na gidya, iniklarohon tani, wala ka na gidya may lugar pa di nga ginlagawan. Plus the fact nga ti,
halos na sirado naman ding Bacolod mo bangod sa ECQ. Oo, gani. Amo sina. So, wala gid ko. Sa akong ginapanindugan ko gid nga wala gid ko may ginlagawan dira sa Bacolod. I see. Okay, ang pamangkot ko na gani, kung nagbasket ka ginman, gusto ko man to gani ma-interview man ang mga upod mo sa basket, kung may ara ginman? Ako na gani, pamangkoton mo kung may grupo ko da sa basket. Ang mga kababata ko, guro, kag mga barkada ko, inaya mga tanda na sa basket. Pero ako lang gina sa grupo namon, guro, ang hindi kita balo mag-basket alin sa una. Okay, so ini nga mga allegations mo actually, gina-trace naman ang sa bulak to mo, no? Kung sino ginman ang nakaupod mo sa basket, kung nagbasket ka ginman, pwede gis lang mag-launch ang kaugalingon nila sa interagency task force, ano? Para makuhaan sila sang swab abisert, damo sina? Oo, gani. Pero, ang mamba ko lang sa taga-bulak wala, pasigurado ko sa inyo nga wala iko da kakadto. Ang inaya nga, aligasyon nila, hindi ganyan matuod. Kay ang ginapangit kung gusto nila ngayambal nila kung may may video, may ebidensya sila. May video. Ipakita nila ang ebidensya. Kung ako gito. May pareho daw sa imo, sir, kadakuon, may pareho sa imo daw look alike sa imo tsura, na mo nabla? Duay man? Damo da pares kada koon sa akon. Ang sa lokal lang kada hindi siguro kay nawasak lang itsura ko sa sa pagkadisgrasya ko. Okay, pigitsindi ko daw ga racetrack ka no, ga palo lupad-lupad motor na mo na ang imong hobby abi. Ang ga amo ni hobby ko kaya hindi ako yung gampang ang bata ko, bali ako lang yung kasupot sa bata ko. Okay. Ang motocross nga. Mga enduro rider na kilala ng bata ko. So, ang taga Purok Bulak, sir, galing kiting utod mo, nakaupdanagid ka mo, no? Ang kasanay ka mo sa motor? Oo, nakaupdanagid kami sa motor. Kaya siya nag-apas sa akong nag-akas ko sa motor ya. Okay. Inaguro ya mo nang pamangkoton kung sino nakasalamuha. Yato, kiti nakaupod giman ka mga duwa. Pero, kung ikaw, ang taga-Bulak, wala dapat sang kulbaan gid sini nga sitwasyon, bangon di ka mismo subong nagahambal nga wala ka gid ka bisita to Oo, amo na naman ba ako sa liwat nga hindi ka mo magpanik dira kay sa matuod wala ikuya nakakadto da sa Purok Bulak. Okay, at least naklaro to subong nga gabi, no? Pero di taman to mapugnan man ang IATF nga naga-investigate man sinimo, no? Kaya mo man tong ilaman nga gusto man nila klarohon initanan-tanan. Sir, diri kita sa issue sang kwan. Nagsakay ka sa barko, of course, from Iloilo to Bacolod, nanaog ka sa Banago Port. Ang allegation sang PCG, actually gin-interview ko sang aga, sang gabi gin-interview ko pagin. Wala tong pangalan mo, wala sa manifesto nila. Anong process man? Ikaw, Sir Til Asbi, kung paano nga nakasulat ka ngalan, ano nga sitwasyon? Sa parte man sa dito, bali pag abot ko sa pier, nagawad ko na ticket. Nagawad ko sa ticket, nagdiretso lang kami to ya sulod, tanan, ginpasulod kami to ya. Ang ticket lang na yung ginkuha sa akon, kag nagsaka na kami diretso to sa akon. Wala na kami may ginpirmahan to nga manifest na. Yes. Wala gid ko na nakasulat sa amo na. Kay diretso lang ko to ya saka sa babaw. Okay, so go ahead, sir. Basta na-record ko sila para ma-prove nila nga dra ko nagsakay. Sa babaw sang fast cut, may atutugin papilapan ng mga staff sa barko sang yaka-COVID nga daw gina-form nga ginapilapan. Gisulat ko gito ngalan ko. Ito ma-prove gina nila, ipangitaon na nila nga form na. Sa babaw na iya, sa babaw na? Sa babaw na sa barko, gadlagan na kami na. Ano naging palibot ning papel ni or ano nga sitwasyon? Ginapangatag isa-isa sa amon. Ginapapilapan kung may ubo ka, kung may ano ka. Amo nang mga ginakabutang itong question. Dokyupon ka dako abi daw mo sina? Or dolapad-lapad man? Dolapad-lapad. May mga question itong kuan mo. Nga parte sa COVID. Kung may lanat ka, may symptoms ka bala. Okay. Amo tiyang mabasihan gid nga ma-prove nga dra ko nagsakay kagamo na oras. Kagamo na sa nga barkong gisakyan ko. So ito makabulig ito para makabulig ito. Okay, sa COVID nga mga information.
Okay, sige. At least ipabalot na nilot sa PCG, ano? Ngati sa COVID information sheet, abi, ato ka nakasulat kag dito kag ang mga pamangkot aber kung may ara ka ginabatsyag nga malain ano nga sitwasyon. Dawa mo na siya. Aha. Okay, so tapos sa tadira, no? Para at least mabuligan ta ini nga matrace ikaw. Kay kabalo ka, ini nga ton subong para malukit ang mga tao nga nakaupod mo kiti di man naton ma-deny ang kamaturan nga nag-positive ka sir based iya sa results ang kwan imo sini nga swab no. So sir, ang imo nga amo san may ideya ka kung san o kamo naka-off the gid before nga nakabalo ka nga positive siya gali sining COVID-19 man? Wala ko na yakabalo gani una ko wala na ko na nila yung tawagan. Kay sang amo na time nga pizza utso pagtawag nila sa ako mismo ya nagkadto gid sa center. Kaso lang sa basang barangay, kaso lang kay Semana Santa. Okay. So nagulat pa ko hasta sa Sabado, sa pizza 11. Abril na ha? Abril. Oo, Abril na. Sa pizza 11 na. Ako mismo yan nagkadto sa LGU. Para magpabalo nga amo na ang ako nga amo to sa Iloilo. Wala ko yan wala din ko yan inusimti kung wala sila nanawag sa akin. Ikaw na siyempre daw ka normal giman tuod no nga i-submit mo tong kagalingon mo kiti makabig nga PUM kasi mo no halin kasi ibang nga probinsya. Okay. Nag-abot ka to bi botanta kin si 16 ang aga na Abril. Okay, sige. So, Marso 16 ka nag-abot dito. Marso 16. Okay, so nag-stay ka dito as PUM. So gagwa-guwa ka man to sir sa inyo, sir, bisan PUM ka or wala naman? Pero may statement na ko na sa city, ay kanang yung katuan. Pero hindi mo kuya palalagaw sa sa amon nga lugar. So dito ka na yan nakabatsyag sang simptomas sining April 5 and 6 dodra na. 5 kag 6 lang yan mo to sang 5. Ginilanat ko sang gabi. Pagkaaga daw okay na ginimna ko lang bulong. Pagkahapon naman gin-LBM ko. Hasta na magaga nga LBM ko. Okay. So anong ginimo mo lang? Naginom lang ko bulong. Kaya ako nang ginainom permi. Kamu mo lang nagkapatahaw sa akong sakit siya sa una mo. Okay. Kaya mo lang gininom ko, duwa mo lang kabilog na. Nag-okay mo lang ako din pagkaaga. So mo to pagka April 8 nagakwan ka, nagpadulong ka sa gin-inform mo sila pati sa employer mo to. Kag pagka 12 gin-quarantine kanila no sang April 11 na. 11 ko na kadto niya sa sa LGU again. Tapos pagka April 12 gin-swab ka na nila. Gin-swab ko nila kay wala na ko nila ginbuyan sang 11 mo. Gin-papas na lang tong akong nga pamilya. Okay. Kag ang result nagwa is April 20. So 20 na. 20 na nga positive ikaw. Now, sir, si amo mo sang nagpositive siya sang April 8 mo na balaan. Saan ka mo last nga nag-off the gid siniman before ka nagpuli di? Isang last na mga abdan. Mo to lang isang 15 gid pagpuli ko kay naging agaw gid ko to. Kay kuan man og lockdown ang Iloilo kag ang Bacolod mo. Okay. So may agaw ko kay simpre para maupod ko man pamilya ko. Pero wala gid kuya ka baluya nga career na sila galiya. Career ng kuan ba lang sakto na siya nga may COVID sila or gabatsyag sila. May COVID sila o may nabatsyag sila. Okay. Wala ko kaya kabalo. So nag-off the night ka mo to sir, anong inyong routine nga duwa? I mean anong gaano kamo gistoryahanay kamo, nagkamustahanay pa kamo, ano nga sitwasyon? Dali sa dito drag ko star sa ila balay. Ako ang ga-drive sang ila salakyan. Simula ng kuan, wala man ko ga-drive man ako pirmi. Wala mo ko gagawa da sa lugar namon. Sa compound namon. Wala mo ko galagaw-lagaw diyan. So nag-off the night ka mo, mag-drive ka sa iya, maglakat ka mo. Off the night kami pati sa balay kay dra ko gatulog sa ila balay mo. Okay. Ang amo mo halin sa Metro Manila, no?
Bali, kuan na siya mga meeting na siya sa mga kanila. Basta may business sila, amo lang dira lang tasta. May negosyo sila. So hindi malikawan nga bunggoanay kamo da, istoryahanay kamo, nakakumustahanay kamo ng sitwasyon natabo man nato sa inyo, sir. At least may idea nga aton nga mga aton listening public kung paano mo ni nakuha balang ini nga COVID-19. Anong senaryo, sir? Dali, kung hindi ka, upo kami na panyapon, kaya siyempre upo ko na nila sa tanan nila nga, everyday nila nga, kaunda, pamapanyaga panyapon, danay kami na. Hindi, ako nga drive sa ila. Ano na, na-expose ko sa ila. I see. Okay, nag-abtanay ka mo gani, to no, April 15. Kag mo man to pagpauli mo, daw kadali lang gani sa mga tinion nga nag-abtanay ka mo, sir. Sang sining amo mo ni. Mga man. Dugay man, sa mga almost 1 month man. Okay. So mga 1 month man siya gali. Pero pag haabot ito lang halin sa Manila or alin sa mga Sang halin pa siya sa Manila, ya. Yung mga 1 week maguro. Okay, mga 1 week man gali. At least subong naklaruhan kay nagligan nga si Mana, naglibog ang ulo sang publiko, paano mo nakuha ang ining COVID-19 kay nagpuli kadi 15 GC6 ako nung nag-abot iyan sa Manila. Sling ko duway naman na flight gani, di ba, sir? Di ba? At least subong naklaro tanga 1 week ka mo yung nag-opdanay anay antes ka nakapauli di sa Bacolod sa Negros. Okay, kag nagbatsyag. Pero pagpuli mo di, sir, siya may mga sintomas man to nga nakita mo binga magabatsyag si amo mo? Wala man. Ang ilang findings man asymptomatic man sila. Okay, palariho gid kamo gali sini. Daw ipati ikaw asymptomatic ka man, oo. Yung kuha nila, asymptomatic mo ako no. Kasi kasi subong wala man kami ginabatsyag mo. Amo lang tong diarrhea mo. Okay ka lang daw subong. So, meaning subong, sir, goods ka na gid, daw ay ka na may ginaproblema pa sa lawas mo? Wala gito yan. Halin sang pagkatapos ko to sang LBM to, nga naayo ko. Hasta subong yan, wala ko yan may ginabatsyag nga, ano. Bati, mayo. Good gina para sa imo, ano. How about, sir, si misis mo? Kaba ang imo, may bata ka mo da? Ano nga sitwasyon? Bali ang misis ko, okay na kayo. May hiring-hiring na kuanan nga siya ko na sa second test ya. Negative na sa. Okay. Kasi nung bata ko mo pa rin ginahulat ang files ko. Hindi pa kami na magkuhan kay ang ginahulat namin lang sa banwag nga magtawag sa amon mo. Yes. Okay. Kasi sila yan nakasipirit na sa akong subong. Sa piyak na sila nga building niya. Okay. Ikaw na lang isa da subong, sir? Ako na lang diya isa. Pero amo na ang pamatsyag mo subong ibindo nga kuan ka positive ka daw ka normal sang imo pangabuhi da. Wala gid ko may binabatsyag ya. Normal gid kayo. Kondisyon gid lawas ko. So nagaulo exercise ka da, sir, no pagkaon mo da? Wala na kuan din ang exercise gamay. Salamat mo ko din sa Banwas ang nakaskilana. Wala gid kami nilaging tabayan. Okay. Hindi na kami mayor. I see, kanami, no? Anyways, going back here sa Bacolod, sir, kadamo, gid sa interesado mo. Actually, ang Purok Bulak, subong, sir, nakatutok gid sa aton, subong, naga-monitor sa imo, may naga-inform di sa aton nga amigo mo, ano? Habang naga-monitor sa subong, ano bi, sir, ang una-una, ano bing mensahe mo sa taga Purok Bulak, abi? Nga nagapamati, subong para kabalo kami ang taga Purok Bulak, subong Mandalagan, grabing ilang padalom sang ila sinihuna-huna kung ano gibla ang senaryo mo. Di siyempre delikado ikaw gani ato ka lang to sa Iloilo, nadala mo gidya puli si COVID-19. So nagbulobasket ka pa mo ni mga allegations. So suliton ta abi sa taga Purok Bulak Mandalagan da, go ahead, sir, naga-monitor sa subong, sir. Sa liwat sa taga Purok Bulak, ginapasalig ta kamo nga wala gid ko kakadto da. Hindi gid kamo magpanik kay gina panindugan ko gid ang akon nga kaugalingon nga wala ko da ga nakahapit sa Purok Bulak. Hindi kamo magkabalaka kay ako ya gasugid gid sa matuod. Kag kamo kabalog kamo sa akon batasan. Kag kabalog kamo nga ang aligasyon nga gabasket ko kabalog kamo na kalin sa una wala ko ka basket dira. Maski tubang basketbulan ang akon nga amon nga balay. Amo naman ba ko nga
kan nga pagsalig na kamo sa akon kay gasugid ko sa matuod. Okay, at least nabatian la subong sigurado ko nagkaginhawa ni sila sulhay subong sa bulak, ano? Sir, sorry gid medyo lawig-lawig ato interview si mo, na. Ang utod mo to sir nga nagsugat sa imo, kumusta siya subong sir? Nasa subong naka-quarantine naka-home quarantine sa mismo sa Purok Bulak. Amo na gani doon nagpanik ang mga tao. Akon kung sa aligasyon nila ng sa mga kumig-kumig sa mga bashers, ako nga utod, ako mismo na nagtawag siya pagkabalo ko nga positive ko. Ako mismo na nagtawag sa utod ko nga magkadto ka sa LGU. Pag-surrender ka kay na-expose ka sa akon. Ako man mismo, maski pamilya ko, gintawagan ko itong sa Estefania, pabalo ka mo sa barangay. Kaya para makuha na kamudang daan, mabalaan na kamudang gigatuan ko. Wala na yan sila nga, ginpangita pa na sila. Ako na mismo nagsugo nga kontakon nyo ang mga barangay. Okay, pero lawig-lawig naman to eh. Ano ta subong, ari nito sa Abril 25, March 15 pa to, no? So, kumusta subong situation nila, sir? Naka-text-text man kamo, may communication kamo everyday. Kumusta sila, sir? Okay. Halin sa pagkuhan, adlaw-adlaw ga-communicate na sila sa akon, kasi siyempre kabalom na. Sila, mga sitwasyon nila, subong okay gid kayo. Wala man sila may ginabatsag, except na sa utod yung lalaki, medyo ka-ububo, pero hindi sila nga grabe. Do kwan lang normal lang. Dako normal lang ubo. Ang pero ang sa Estefania wala gid problema, puro kondisyon gid sila. Kondisyon. Kag dito sir, naka-shake hands ka man to sila, naka-hug ka man to sila pag abot mo sir sa pamilya mo sa Estefania? Wala gani kay pag Soriana namon, wala man ko na permiya ga kusako sila. May istorya lang kami niya, pero higdaan na ako sa salasit. Sila sulod na mula na sa kwarto. Yes, kay according to sa kay nanay mo to guro, nagsagwa ka, dogin practice nyo man, kagin observe nyo man ang social distancing man to sa sulod sa balay. Okay, bago ka lang nag-abot rin. Usto mo na, sir? Usto mo na? Wala kami gani na kay kalaban na sa lamisa namon. Kay layo ay mga mitong istoryahan namon. Okay, very good. Kaya ang isa gida ka kunya kay dito kayo sa sala nagtulog sila sa mga kwarto. I see. Okay, medyo layo kagi distansya kagi sila. Pero nakapangapi ka to, nakakaon ka to, nagamit ka sang gamit nila. Wala ko gani, guro ka pangapit to kay aga pa ko yung naglumpat di yun. Nakapagbukta lang to ni Papa, mula to guro pa lisensya ko nga pa, malakat na ko. Daw padali ay gidyang imo gali kay kahingagaw ka kay masiray, no? Kay ngaga ko magsira mo na sa isa da karason. Kay kung nagbasket pa ko nasirhan ako guro. Yes, may at least nasa naganta sa mga gabi, although nga ini statement mo niya, way talaga hatag sang totally 100% nga mapating tao si mo, pero ikaw ang yes pero ko imo niya mo, no? Respetohon tagid ni, no? Diretso ko na mo kay gusto kung hindi mo sila magpati. Wala man kong gapon may mahimo. Yes. Actually, buwas plano ko ganing interview ng Purok President sa Purok Bulak kung saan sila nang panira sang ila sining nga basketbulan da kung naniragin man sila kay paginchindi ko pag start sining enhanced community quarantine sa Bacolod, halos nga mga streets di sa mga barangay ginpasiradaan eh. Maski ang Purok President na kasaksi na kung maski makutom na sa interview mo kung basket ko da. Okay, anyways, mga bashers mo, damo, doon nagsikat ka subong sir, galing kay Wailangalan, patient number 2 lang, na? Batunon, go ahead, sir. Ako tani, sa mga ngayon lang ko tani, kung sa mga tao nga galapda ko nung sirang ako nga picture na subong. So, diin, sobra ba? Sundra ako no, sa internet, sa Facebook, galapda ko no ako mga picture, may nag-send gani sa nga ako nga pakaisa nga ang kilala yan, naka-receive sa nga muna. Picture. Kung padalman na gani inabogado yan, di na pwede kay gina-discriminate mo na karon tao nga gabatsyag na gani may balatian na i-amon mo pa nagubuon mo pagid sa social media, di bla? Ati pwede mo na slaya sir, ako ya advice ko ya pwede mo na sa pasakaan kaso nga palaktan ng imo sining nga litrato nga way ka man di ka man kriminal. Di ka man wanted.
Hindi na ako magpagamuyang. Importante lang subuyan nga mag-ayok pag makapangabuhi na kami sa insakto. Ayoon mo na lang sila nga pang-delete na abi, ano? No, mula lang ginaayo ko gani subong kahit saan na subong maka on air ko. Amo lang ginapangayo ko lang tani sa mga gapalaptad sa picture ko. Ikliyog na lang delete kay kalaway mo lang nga makilala ko nila basi mga discriminate mo ko di sa lugar namin. Yes, may pamilya ka man no? Tanan ko, araman, yes, amo sina, no? Inataran nga statement mo, sir, aside from this being a live, kasubong, aside sa radio, Facebook Live, i-post pa ginanamon ni Section Ana, nga matik-matik na sa subong himuan mo na item ang imo nga paghangyo sa publiko, ang imo sining pagklaro sa mga issues diri sa Bacolod against you and your family, para at least ang akon man lang di gina-kwan sa imo da nga positive ka na gani nga problema kapag kuno nung result da sa imo sini nga swab pila kadlaw with ang imo pagdasawa kabataan mo although nga ti do good atong result sa ila tapos padalman kapagid maybe guro ginapangita nila nga mangtudlo kasang matuod nga istorya bas hindi sila nagpatigid masyado sa imo pero tonight na explicar mo ina kabay pa nga sila mismo makapaino-ino man kag ako nagarespeto man ko sa imo sining statement sa mga gabi, sir. Respeto ko gina. Sige, thank you. Sige. Sir, salamat. Kasi may gusto ka pa ipalagas, abi, sa mga gabi, nga hangyo na lang kita, no? Kaya rin nagin man Ginakong lang tanya, mga gaba sa akon, nga untatan na kay para magtawhay na. Kaya ako, hindi makumalain nga tao. Kag nang gapapalo ako ga bulig ko ganis nga makuha ng tanan nga na kuan ko nga na nakasalamuha ko. Tanong tatanan ng isyu nga muna kay sa matod lang ginhamba ko naman tanan sa kuan sa inyo nga wala ko na kadto sa bulak. Kag hindi ko gusto ni nga mag-amo na ni kalala ang problema. Okay. Kag kuantani, sabay pa tani nga burigin nyo na lang ko nga maka-recover ko dali-dali. Yes, okay. Sir, last na lang gini, sir, ha? Kung di ka sakay ka sa barko, may distancing ka man to ginhimo. Sir, kay damo ka mo to? Sa ako nga kuanya seat ya, ako lang isa. Okay. Ako lang isa sa linyada na pila nakabangko, 3. Ako lang ginada isa, wala may nagtupad sa akin. I see. So pag panaog mo, na-observe man ang distancing, no? Kiti kabalota may mga authorities naman dito, namo sina. Ikaw ay saan madumduman mo, sir, kung may nasapdingan ka to kining si virus nga ini do ka traidor ni gin balatian mo bisan sapdingan ay lang Ako makuan ko nga wala gid ko ka wala gid ko may na katupad kay ang bag ko na lag ko na duha ka bilog. Okay. Kinabutang ko na sa piyak nga side nga kuan nga bangko. Okay. So nga baga ko so maglakat ko. Napauna ko man sila kasi nagapauli man lang ko. Tingang bag ko mauna man nagyapon kung kuan kay duha ka bilog lag ko. So dira pa lang distansya na daan sila. Distansya na daan. Hindi sila kaigo sa imo, no? Pero last na lang, sir, dira sa nato, sir, way kagidman kalibot-libot, no? Prior sang napamatud-an nga kwan positive mayroon ako statement di kaniya. So sila na nakabalo kung anong kwan. Bali mga tao da nga na istorya mo na endorse mo naman guro, no? Tanan kompleto na. Sige. Sige. With that, sir, salamat gid sa ibang time, ha. Again, basi manawag kami dira kung naka-recover ka na gid para at least pabalo tas publikong imong experience pagid bala sa pag subong nga nagabatsyag ka or I mean asymptomatic magani mo duway ka naman gigabatsyag kung ano mo magid ang na-experience mo sining COVID-19. Salamat, sir. Good evening kag mabuhay ka, sir. Good luck sa imo kag mga muyo tanga maayo ikaw. Sige, thank you, good action. Salamat gid, sir. Salamat. Patient number 2, ano? So cooperative sa iya, no? Maghatag sang statement at least tonight taga Purok Bulak, Barangay Mandalagan, kabati kamo sa iya. Base may time, no, buwas ipurok president sa Bulak bla or kung sinogin man makapamatuod dabi nga nagbasket ini siya or nagkanto na siya base may interview naton ang aton bulig lang ni para matrace ang ibanda nga nakasalamuha niya if nakakantugin man siya
Kiti ko pamatian ta si patient number 2 malyuwaya. Pagtapos kuya pag-abot ko dis Bacolod mga alas 11 sang gabi. Naway gani kuya ka hakos ginikanan ko ay makukpangamusta. Usto surya lang kami kirali. Higda ko sa sala pagkaadlaw puli no ko bisan pangapiway. Action firing line. Ako to namangkot ko si action hands ko nakapangapi siya, nakapamahaw siya. Kiti droplets lang ni gani si COVID-19 mo. Maka-transfer ni maka-transmit to the other human ini siya. How much more kung nag-turos ka sang kapida gamit ang mga baso da sang iya sinig pamilya, kundi disgrasya. Action firing line. So wala. Wala, according to him, wala. And his family, dire sa Estefania, pag-umpisa nga nag-positive ini siya, nagligad nga Abril 20, nga nagwa, ining nasambit iyang result mga kaksyon. So far, wala sang may ginbatsyag ang iya sinig pamilya. Ang iya to yang mga ang iya utod daw ubo-ubo kuno pro daw ka normal kasi ubo black. Action firing line. And amo na ang sitwasyon. Ang speculations abi karon sa Bacolod di masakit sa bahin sining patient number 2 ho. Ngati daw na butang pa nga nagbinutig, wala gasugid sang husto kundi ini siya nakalambot. Action firing line. Pero ina nga mga allegations why tama na gina-disregard. Now ginabaton tama na binakwantay, ginatulutimbang tabalang sitwasyon. Tiga pangabay ko da sa taga Purok Bulak, abi, no? Kung sino da makapamatuod nga nakakadtogin man dira, ining patient number 2 or wala gid, no? Kaya mo na nga ton gusto da, kay kung may magpamatuod da nga wala may nakakadtod action hands, kung isulhay yung ginhawa sa taga Purok Bulak. Action firing line. Kag ko nagbasket gid man, sinong upo diyan nga nagbasket, abi? Gwa, kay para mabalanta, nan. Padira, guro ko may magwa nga upo dyan, nag 3-on-3 sila, nagtinaglima sila. Sigurado, confirm, iti nagbasket siya eh. Pero kung way man ang sa may nagwa, gida, sigurado. I mean, way sa may magwa man o, gida, tiway eh. Action firing line. Sino makatestify nga nakahampang niya kung matuod, gid na, ang nga nagbasket siya. Amo nang butslingon ko da. Kiti kilalang kilala siya, taga-dira siya eh. Oh, basta taga-dira ka, pag intro pa lang sa landong mo, kilalak na eh. The Black, yun eh. Action firing line. Ti so mga gabi gin klaro tayo ni although nga ti side niya ato no nga luoy no mako mo nga untatin niyo nako please galaptang lintrato ko tiga batsyag pa ng tawo gina-discriminate mo pa siya nagdugang pagida karon. Action firing line. Pero ang Interagency Task Force sa Bacolod nga ginapangunahan karon ni Vice Mayor Elsen Familiaran wala untat nga nagahimo sang tikang matuod man nga nagkadto siya kung wala importante nga ginatrabaho para masigurado. Naintindihan taman sitwasyon ni kuan mo ni Task Force diri sa Bacolod. Action firing line. Okay, last 8:26 Action Radio Philippine Standard Time, no? Pagbalik naton karon try naton malambot ang Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental. Inkwentro kay nay. Kag iban pa nga mga balita. Standby dira lang kamo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
planon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:34. Gina-endorso ta sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Ini nakabulig or makabulig sa pag-boost naton sa nga immune system. Kag may ara man sila sang kape, no? Ang Pinoy mahiligon magkape mo. Kada aga kape ko sa udto, kape paghapon, kape pagit. Te ang Life Extension Vitamin D3, may Life Extension Coffee Mix man sila, no? Nga pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3 mga kaksyon. So kung mga pinagin man lang kita, diri na kita sa may ara sang benepisyo nga makuha ikaw. Initanan mabakal sa mga butika or bisita kamo sila sininga clinic diri sa GA Esteban Building, Lacson Street, no? Unhan nyo diri amoning Burgos, Lacson Streets mga kaksyon. Libreng consultation sa mga medical doctor. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Okay, may ari pa di isa nag-chat sa aton. Kaklaro na gining Aksyon Radio ni. Lainan mo pag idangalan. Kadako sa ngalan siya na niya. Sa butaj pag iningyaya. Aksyon Firing Line. Batihan mo Aksyon GM, ang stinger ko, lagapak na 45 lang. Aksyon Firing Line. Si Lorian Anthony Risco. Good evening sa kay Mama ko Abilia Risco. Happy birthday. Sa manghod ko na si Michelle Risco. Thanks good Aksyon Brian, no? Lori Anthony sa barangay 38. Okay. May gabi lang nagamonitor man sa ni Matinion. Ang taligid lang, ano? Ginascan na ito kay kada medyo damo-damo siya, no? Salamat gid. May gabi lang sa kay Rosel, kay Koy, sinong Rodida, bo salamat gid. Solo parent, wala man kabaton sa pwede ko ni makareklamo sa DSWD. Pwede gid. Pwede ireklamo bla kag pabangkot mangkot malang kita. Good evening Sir Pamati, kami diya sa Barang Balay, tamyaw ko lang family Baingan, Clavel sir. Thanks and God bless good sa tanan-tanan. Salamat. Okay, si Jasketh Edemiago. May gabi kag bilog di nga DSP. Akon gilit tamyaw ba na akon pamati si Mosubong sa radyo. Rinante Yago kag bilog niya nga pamilya. Nga pamilya Pirminio family Idem. Yago, Maricel Yago, Purok Mahogany, Barangay Bunga DSB. Salamat sa pag-monitor and diri patang piyak nga side. Salamat kid Aksyon Ana. Isa lang to connection ana. Salamat gid si Raymond Alarcon sa Galser. Good evening man. Nag-monitor man si Sir Dennis Richard Tibor Roma, sinimat yun. Sunny Boy nabasa ko na kina. Salamat gid, no? And si Chris Marie Danioso Yago, nag-monitor man. Andrew Juaniteso, hindi man goro masita sang pulis kung magbakal ko whiskey. Kaya hindi man halin sa gobyerno ang ginbakal ko sweldo man yan dia. Ano mga whiskey na iyayaman? Aksyon Radio City Hall Report. Maki-update na sa Bacolod do. Kami mga changes guro ng mga plano sang syudad sining ECQ. Aksyon Art, maayong gabi. Maayong gabi Aksyon Bray sa mga nagapamangkot balag gusto makahisayon, no? Sang party sining ginapaabot sa talang guro ng desisyon niya sa Bacolod kung wala may ara sang extension sa ACQ. In fact, may ara sang pagwa nga palayag sinigid lang nga hapon. Si Mayor Bing Lunadia paagi sa Facebook page sang Public Information Office sa siyudad. Angot sa sining mga plano nila nga himuon na kapin pagid sa siningid tukod Aksyon Ray nga kuan ba nga exit planning team. Now, ang papel sining exit planning team sa diin na nagatindog din nga taga-pamuno amo iya si
Councilor Archie Maribar no as the chair kag ang iya sini nga katuwang in-assign na mayor amo ang nga magabulig sa iya amo si Executive Assistant George Zulueta. Now papel sini sang gintugod nga exit planning team. Pali makandak sila sang series of meetings, evaluation, assessment and recommendation sa talatapan ni Mayor Bing Lonadia kung ano ang ilas ning kung ano imuon sa syudad right after sang April 30 nga enhanced community quarantine. No kay siling ni Mayor Bing damo diri sang mga concerned issues nga dapat nalalupang doon nga nagalakip ini sa issue sang ekonomiya o sa negosyo kag-iban pagidra. Pero ang nagapangibabaw sa gihapon sunod kay Mayor Bing dapat i-consider amo iya aksyon na bray ang issue sang ikayong lawas na sunod sila pinigil ito ni mga compromise. Kamo ni gani nga dapat may proper procedure, protocol and decision agud nga kung sa uli based at least recommendation sa nga gintukod ng exit planning team. Ina action bray istoryahan pa kag i-discuss hindi lang sa Nadula section art balikan tabi section art abi ano. Action firing line. Ini mga plano ni after April 30 nga matapos ang ECQ mo no sa probinsya ya may lain man to sila ya no sa probinsya man no check na to section art okay na utod okay na utod ang signal okay ara na amo na siya ang isa no sa mga significante nga kinapalahag karon sang alkalde kay subject pa ni sa gyapon sang desisyon sa konseyo sa syudad upot iya sa aton sining mayor's office congressional office nga suno iya sa alkalde kinahanglanon diri nga dapat ma-discuss thoroughly ang anuman nga aksyon nga himuon in the coming days. No, kaya suno pa sa mayor na dapat mangin successful no ang ikang himuon sa nga syudad kag para naman sa chairman nga si Councilor Archie Maribar sila nga binapat nga ini kinahanglanon gid nga daog na ton ang gera o kung ining epidemya ang ginahaway sa ngaton sini na gobyerno nga ibudlay niya kaya ang ginakontra naton hindi makita action Brian. Yes. Okay, so diri sa alkalde mabudlay ni kun basig magbalik kita na sa zero kung kaso gidman nga patubayaan kung maging halok no ang ginahimo naton nga matikang wherein sila niya ibudlay na yan karon no kung kapin pagid magdamo na naman ang case in the coming days niya kuan ini balik kita sa square one budlay na mabutayan pag kita sa pagbangon suno pa sa kay Mayor Bing Lonadia. Ari portion of sunday ipabati ko lang ang ampal ni Mayor Bing Lonadia angot sa sining bangyan. Lang po konso kuan ko lang na kay nagkatang yung signal niya okay kay parang mangin nyo klaro pala kung mabati antikismo sa taga Bacolod kay sunod diri kay paribar kami sila niya sa mo sining nga mga isang sitwasyon kinahanglan naton ang kooperasyon sang pumuluyo mo sang publiko. Ari ang liwat si Mayor Bing Lonadia sa iya sining parayag na angon. Yan. Gusto ko magpahitalo sa inyo na may arang kita na QR na exit planning team. Hindi ginagawa ni Councilor Archie Maribar na asisyan sa ating Executive Assistant George Zulueta. Kag may mga miyembro rin. Ang hindi na pag-evaluate, study, and make recommendation
kung anong himuon natin matapos ang atong ECQ sa April 30. May meeting na sa DILG. Malawig ito ang diskusyon at kapitason ng DILG kung ano man ang pagkanayan na sa government at atong puntan ng subon. And we are trying to reconcile and synchronize as much as possible kung ano yung nakalkado sa national mobilization. Ang mga konsiderasyon sini kung kanang from a realistic point of view ang discourse na health, business, budget, legal, and other. But ako sa tanan-tanan ng pagkos, ang pinaka-important sa tanan ang health na consideration. Kaya ano na kaya, kaya nasan argument na nakapagod o naging kita na para sa akin, ang aking kabuto, ang niloono natin mga tibangan at ang lugan at dampigan. Ano action ba yung personal siya karayag ni mga bigyan? Ano ba siya siguro prior next April 30 kasi may mga series of meetings last expected na pati kayo before naman mag-abot in April 30 and after which nagaluan ko na muli ang matabo in the coming days. Siya rin naman ang election siya no? So sila yung gintukod na exit o bakulog exit planning team kasi Councilor Attorney Archie Balbari. Situation sooner, at the soonest time possible, we will not lose perspective that we are doing some kind of a prayer. No? So, ano din ang ating ginanantay? So, I can understand all the discomfort and the veil of all ordinary people. We will have to understand that there is no ordinary people or privileged people in time to die. There is no rich or poor. There is no public official or private citizen. We will all be associated. We will not help each other. So we have several items yang akan dari natal ang iba niya yung mga batyari at i-modify na ang enhanced immunity warranty. At ilang kaso na yung karsiban, hindi sila namin sa pinagawang modify. I-modify na ang aso na enhanced immunity warranty. Ang nagsabi natin, ilang i-design our defensive line. The only way we can survive to the ground. There will be changes that will strengthen our whatever gains that we have. Relasyon ba yan? Ang parehas sa council nito ang bakulog exit planning team. Now, sa nagkaroon nga kayo sa atong interview sa chairman sa interagency task force, lumigan ito, importante kami nga hatagan results na itong maging request nila na ipahidalom sa swab test o COVID-19 test. At kung magiging napadala lately, nakapintagit ang halin sa sabis, kaya sila isa pa ito sa magamit na basis sa mga decisions ng city in the coming days, mga actions na himuon nila in the future action price. So mga barantayan, there is sulat sa magkulot sa mga gusto kit magkahibalo kung ano ang konkreto ng mga decisions ng city, magkasandig man sa evaluation o recommendation kag study sa bakulot exit planning team. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action. Yung action ay kayo una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Okay, balantayan niya. Sining sunod nga semana before ang Abril 30. Kung ano na mga plano sang syudad diri sa Bacolod, may 8 ka mga positibo diri mo, no? Iban naka-recover naman.
Kabay pa nga ma-downgrade ining ECQ or Enhanced Community Quarantine kag mahatagan tsansa dining mga gulugagmay nga mga negosyante ining mga makagiho-giho man ginagmay bra at least makabawi-bawi man ang mga utod naton mga kaksyon. Action firing line. Pero kon alang-alang pagidman ti di ta pagpiliton no? Aw mala naton nga piliton tabi kon alang-alang gidman. Unahon naton diya ang aton sining kabuhi, no? Ang aton sining seguridad. Kung makit-an sa aton sining mga task force sa aton sining otoridad, nga lang-alang pagidman magbalik-balik or magbalik kita normal kag makaproblema pagid kita kakapoy na. Action firing line. So salig kita sa aton sining otoridad diri sa syudad sa Bacolod kung paano nila ini-plastar. Action firing line. Mayang gabi lang, greet landa ang family Francisco sa Tar Apple, Purok Tar Apple, Pandanon, DSB. Si nanay kag tatay kuno niya, I forgot sa mga pangalan, hinablos niya nga porte kuno kasalawayon gido. Kag family Sablada, pinalangga niya kuno pa kay isa nga si Ria Arangues, ano? Mayang gabi man naga-monitor subong si Reyna Francisco sang Pandanon. Action firing line. Si CJ Alec Areman namal niya. Good evening, Action Bright. Tamiyaw ko lang akong Papa Rodi Alec Linawon, Kawayan, nga naga-monitor karagabi samtang hiray-hiray. Baka nami, sa kamalig, kabugnaw ni isang kamalig, mamonirat. Police Major Romeo Vargas naga-monitor man sa Banwa, Konsyudad sa La Carlota. Si Juan naga-monitor man sinimat tiniyon, si Jinky Dagia Montelibano Mirais. Salamat, gid, no? Thank you so much. Si Anthony Jones, salamat sa pag-monitor. And Madam Elizabeth Sarita Fuentes, good evening, Action Bray. Malingaw na lang ko pamati di Action Bray. Keep safe lang. God bless. Salamat din sa inyo. Si Joe Gargoles, good PM. Sir, mapa-action kung pwede tani ang OWA Bacolod maghihuman para sa amon nga mga seafarers ang akon rebate kag ang cash assistance wala gid sang Feb 20 ato na pag-apply 20 pa ato na pag-apply ay gali. Roxanne Samson, Action Bright, good evening. Monitor kami sa imo. Jo Marie Samson sang La Castiliana. Heaven Guazo, good evening, Action Bright. Pamati kami nila Carlota. Tamiyaw ko lang si Manang Budak kag ang bata ko na si Brian Man ang pangalan. Las 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman,
hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:55. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Okay, pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, oras ta medyo kulabos na, no? Mayang gabi lang sa kay BJ, naga-monitor sa Tiniyon, si Reyna Francisco, si nanay, tatay niya, kagya siniko ng mga pamilya na naga-monitor man sa sining mga Tiniyon, mga kaksyon. Salamat, Gid! Si RG Sol Roofing naman niya, good evening, Sir Brian, nagpagasolina siya, din kuno Action Bri. Sensyon, lipat ko nagpamangkot, gina, no? Nagpagga siya to, no? Gis watches, hope you getting better. Salamat, Gid. Grace Foss Aramay, naga-monitor. Antoinette Peralta Concepcion, bato nalipat na magpamangkot sa patient number 2 kay na daw na miss ko gid, no? Kundi siya nagpagasolina. Obi Juan Kamuti, paano siya mag-PUM March 16 kay ang Iloilo wala positive case ang amo na nga time. Basta gani nga halin kasi ibang nga lugar PUM kada yon, automatic na siya, no? Automatic na siya. Inday Blaza, salamat man eh. Si Ani Imblarinag Noniala. Good evening, Action Brian, panamiyalang family Noniala, kay Gonzales, ang Porok 5, Barangay Magbalyo, naga-monitor. J. Delin Toledano, si Vice, ginahimo iya ang tanan na para maproteksyonan ang Bacolod. Gapangita siya source para mabalaan ang matuod. That's why, managin mention ko kay na, nga nag-idiyagid, ano. Si Milo Hoyatid naman niya amit naga-monitor man. Gladwin de Roma Kilayko, Action Bri, monitor kami di Barangay Mansilingan. Sa di nagatughong gasolina, mo ang mugilitan ni kayo ng pamangkot. No? I'm sorry, i-texta na lang karon ka mangkotonta siya, no? Or buwas abi, no? Pamati lang mo na kay mangkotonta, ganyan siya buwas making-angot ko siya off-air lang. Gusto lang na mabalaan nga taga Purok Bula kung ano ang matuod kay gakahangawa man kami sa Amon Health. Natingala lang kami kanami sa isa ka aligasyon nga nagbasketball siya. Adik siya guro sa motocross pati pa ko. Isa pa sirado na ang gym sang Bulak halin pa sugod ECQ. Grabe pag giningyayaw. Siya kon motocross guro no pati pa ko pro basketball don di kong pati. Himina Magalona, Borniso naga-monitor man sa Kabog na, Barangay Kabog. Fernando Lombre, good PM sir. Amon pili ay sa listahan sang tao sa Mambulak party sa ASAP. Pinili ay man ko, no? Roland Ducado, naga-monitor man. Gasolinan. Buwasa, na mangkuton tagin siya kundi sa nagpagasolina. Tod, no?
mabalanta kung sino itong atubang siya. Richel Bautista Carumba, ano to gani ang report nyo sa about ka patient number 2? Tapos na. I-review lang da, ma'am. Bisnar Alexander, good evening, Action Brian. Mayagid nga interview si COVID number 2 patient. At least naklaruhan ang tanan, ginatamyaw ko, asawa ko na si Leah Bisnar. May lang pagpamati. Salamat. Aldrin Limaco Raman, DC2 Alihis, ano? Mary Jane Bilio Alio, kanami kay nag-clear man, Action Brian, kag daw nami naman pamatsyag, iya pamatsyag. Gani man mo ning malipay kita nga okay naman siya. Good evening, Action Brian, leksyon tana ini. Tani matapos ang COVID fast track sang gobyerno tanan nga national ID system para pos mag-identify sang halatagan kag iwas pa sa abuso sang pila naton ka mga politiko. Husto gina. Ang oras ko kulabos na, sabay ko na lambot ba sa pasensya, kabay paninsindihan niyo ako. Bugos nga, upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Shununa Magbano. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar, JM Baikin, sa News Center kag backup naton tonight, Action On Defensor. Standby Corona, sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line, maghilimati tabwas sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!